Hatagan sang balor ang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag
sang bumbo. Napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong ko may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta radyo Bumbo number 1. Nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahe ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa Taguyod ng katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Oras sa Bombo Radyo Philippines Standard Time, 2 minutos na ang nakaligad sa oras nga, alas 8 sa aga. Welcome na mga kabiran sa pagpangalagad sang Good Morning Philippines, subong sa aton nga mga kauturan kaga sa aton iya nga mga kabombo. No? Domingo naman kita sa karon ni adlaw Banwa. This is the last Sunday para iya sa bulan sang Febrero, no? Last Sunday for the month of February sa mga kauturan kaga sa mga kabombo naton. No? So sa aton iya nga mga tagpalamati. So kamusta kamudira sa aton iya nga mga suki nagupod sa aton diri sa 630 kHz sa inyo siningatag sa mga radio dial. Kung hindi nyo kami subong ma-access sa Facebook, may tayong problema sa mga kauturan naton, no? Sa YouTube, no, pwede gid kamo maka-access aton sa YouTube account sa Bombo Radyo Bacolod. So please like and subscribe ha sa aton iya nga YouTube account. So, ano mga tupiko no nga aton iya nga tutukan kag diskusyonan subong iya nga agadri sa aton iya nga palatuntunan sa Good Morning Philippines. Kung sa rin subong iya nga aga, kami ang inyo mga kaupod. Bombo Franz, Andrew Borgos. Kag ako naman si Bombo Ann Sindol Sorilia. Good morning, Bombo Andrew. Yes, Bombo Ann, good morning. No? Kag happy Sunday sa imo, kag sa aton ng mga listeners man subong. No? Kita diri subong ang nag-updanay naman liwat Bombo Ann. No? So, may bago naman kita nga mga topics kag istorya Bombo Ann. No? Nga diri ato nga pagatalakayo man subong Domingo, no, nga edisyon sa aton nga plantutunan. Ang Good Morning Philippines, and once again, good morning dira sa aton nga mga kabombo, bomboan. Yes, no. So sa aton iya nga mga kauturan kaga sa aton iya nga mga kabombo sa liwat, sa subong iya nga aga diri sa aton nga pagpangalagad sa Good Morning Philippines, madamo kita sa nga tupiko nga ginhanda para sa inyo. So please like and subscribe, no, sa aton iya nga YouTube, sa YouTube account sa Bombo Radyo Bacolod. Okay? Sige, 5 minutos na ang nakaligad sa oras nga alas 8 sa aga. Bombo Andrew, kanami man sa aton iya nga tiyempo, sa aton iya nga panahon, no? Subong, petsa 27 kita sa bulan sang Febrero. So, meaning nagahinga post na ni, no? Ang aton iya nga bulan sang Febrero, Bombo Andrew. Correct, Bombo Ann. Last Sunday of the month. Last Sunday of the month. Uling Domingo no, sa bulan sa Pebrero.
do ka sang ulang bumbuan kita nag-celebrate sa Valentine's Day, no? Yes. Subong di arena kita, no? Kung kaina to na batiaman nato, no, sa kainan sa kay Monsignor Paskin nga nagahilapit naman ang Lenten season bala o kon Kwaresma bumbuan, no? So sa mataso ng Martes, no, ti bulan na kita sa Marso, Yes. no, hasta magalabot na makita sa bulan sa Abril nga amo na ang pagsulod man bumbuan sang ato ning Semana Santa, no? So ti nagapanawagan man si Monsignor Paskin for this coming Wednesday ti sugataon gina ang Kwaresma sang Ash Wednesday bomboan, no? So sa atong makuturan dira ti March 3, no? Or March 2, no? Wednesday, first Wednesday sa bulan sa March, Ash Wednesday suno pa kay Monsignor Felix Paskin bomboan. Yes, no. So Ash Wednesday. So amo na, no, sa aton iya nga mga kauturan, amo ning ginhambal nga pagpuasa, Bombo Andrew. Yes, correct. Puasa, no? Kagang natawag pag ibla bomboan nga penitensya. So ti sa aton nga mga Pilipino, no, do aton ginaya kultura bala sa iban pari fasting, no? Yes. Kaganhagan tanay sa mga Pagkaon. usual, no, mga pagkaon pagin. Usual nato nga ginagamit o ginahimo bomboan, for example, sa mga normal days naton. Untaton anay binaton for 3 days or a week, no? For example, every time nga nag-access kita through internet or Facebook, once sa mga na-mention mo man mga pagkaon, hagan-hagan makita. Yes, paghagan-hagan sa mga food intake naton, di ba Yes. iban gani way kakaon baboy, way kakaon sa mga manamit nga mga pagkaon. Correct. Kaya mo ni time nga dapat mag-fasting kita, magsulo sakripisyo kita, Amo gid. no? So that is why, no, amo na ginapahagan-hagan or paiway ang pagkaon sa mga Oo. manamit nga mga pagkaon, Bombo Andrew. Kaya sa bomboan ti very healthy na iya. Yes, no? correct. Healthy na tama. So amo na gani, no? Kada isa man sa aton, even though medyo mabudlay tod punggan ang kaugalingon tapos na bomboan every time kaon kita sa mga manamit nga pagkaon. Pero for this coming Lenten season bala, even just for 3 days mo, no? For example, sumugod kada bi Monday, Thursday o kung Webes Santo, Biyernes Santo, Sabado de Gloria. And then pagka Sunday, tra kaya pagusto kada sang mga namit nga pagkaon, no? Kay Easter Sunday bala bomboan, mo nang balbla nilang Day of Resurrection. So, kada isa na sa aton may mga pagpati o mga naga-celebrate man be, no? Mga nagaguluwa man sila sa ilang mga panimalay together with their families, no? Magpadulo sa mga resorts kag magtilipon-tipon. So, muna mga kultura sa Pinoy, but galing subong bomboan ti duwa ka tuig na naglipas nga lain niya ang aton yung celebration for this coming Lenten season. Bomboan, we're hoping nga sini nga tuig 2022 kasi may pagbag-o o kon dakong tendency man, no? O kung na possibilities bomboan nga manaog kita sa mas nubo na gid sa isang alert level. Yes. Bomboan. Ang expectation sa aton iya, Bombo Andrew, by March 1, that's Tuesday, Yes. mag-alert level 1 kita. Amo na, no. Correct it. Ti bomboan do even though to lang aton nga Region 6 sa Department of Health, do na gina-propose naman bomboan nga kung pa bala pwede na kita, no, ti anytime no, as long as nga matapos nimi ang bulan sa Pebrero, kasi dako ang chance sa bomboan nga mag-alert level 1 kita kag ang iban gambal nga ti ma-experiencehan ta nagid ang ginatawag nga normal bomboan. Yes, new normal, no? So, actually, halos tanan subong, no? Medyo, amo ni ginambal subong, Bombo Andrew, nga nagatahaw na gid man. Oo. In fairness, nagatahaw na gid man ang epekto sa COVID. Ang COVID bala, nagatahaw na. Oo. So, amo na ning mga signs or senyales, Bombo Andrew, Correct. nga towards that na kita. No? Pareho man na sang una, sang flu bala. Oo. Manila gani, sang una, puwerte man, nasa nagabot sa tiyempo yung nagaganhagan Yes. no? Or iban man nga mga pamalatian, no? Sang una, nagabot ang time nga, okay naman lang. So, amo man yung matabo sa COVID, no? And ma-feel ta na subong, Bombo Andrew. Correct. Kita mo, hindi syadong mga nagkala-infected. Kung ma-infect ka man gid subong is very, very mild. Bombo Andrew. Correct bomboan ti subong daan ti kahapon nag-release ng record ang Department of Health Western Visayas. And diri sa ato sa Bacolod ti duwa na lang bomboan, no? Duwa ka bilog tapos ang sa probinsya ti naglabot sa 11. Well, the whole region 6 is 124. Well, that's a good
sign na ginabomboan, no? Kaysa nagliga to, tiga sobra pa kita. Sa isa ka adlaw, sa Region 6, tiga sobra kita, tag 500 ang cases. So, buong tibomboan, dako ginang pagnubo, no? Ka-experience kita, tiga ni sa Bacol, ginang ka-zero, ta sa sininga si Mana, no? If I'm not mistaken lang yun. Nga, 0 case sa isa ka adlaw. Where, gina-target, ginabomboan sa ato mga ding syudad. Nga, 0, sunod-sunod, bala bomboan. So, nagapakita na nga, may progress, no, sa aton ning COVID-19 cases diri sa syudad Bongboan. Yes, no, that's right. No. Anyway, Bongboan Andrew, sa aton iyang mga kauturan kag sa aton iyang mga kabombo, pila sa mga tupiko ang aton iyang tutukan diri sa aton iyang pagpangalagad sa subong iyang aga diri sa Good Morning Philippines. So, standby kamo sa aton iyang mga kauturan kay subong iyang aga, syempre. Ma-update kita tanan, we are worried. Nagakabalaka kita, kaluoy kita kag ginapangamuyuan tani subong ang nagakalanabo sa Ukraine. No, sining aggression, sining pagpangatake sang Russia. Ang makaluluoy sini ang mga tawo didto, no, especially sa Ukraine, mga utod natin yung mga OFWs. That is why nga from time to time Bambuando nag-update kita sa ila. Earlier gani ambal mo tiga panago sila sa basement. Na mga iban kita nga mga utod nga sus grabe nagidya. So puwerte ang experience, no, as much as malabot natin sila. And hibaloon naton ang dugang nga update sini, no, Bambuando especially man sa mga neighboring countries. Ano man ang epekto, anong dugang nga epekto, ano pa ang dugang nga maging imposed nga mga sanctions against Russia. No? We will be having for an update later on ang aton iyang Bombo international correspondent. Direkta iya mga kabinan sa United Kingdom, no, London, si Sir Ramil Isugon. Bombo Andrew. Yes, Bombo ano, kag sa dugang pag naton nga mga topics, no, nga aton ring nga mga interesting stories man. Well, Bomboan, sa nagligad itong sinimana, no, ti ang syudad sa Bago, doon nag-celebrate sila sa ilang Charter Day man bala. Well, after sinabomboan, may mga ibang pagid nga mga activities nga gimpatigayon man, no, kanga ini sa National Arts Month. May gimpatigayon sa nga mga paindis-indis Bomboan, no, so ukon may pinakamanami trabi nga gin-paint, no, sa ukon giduma canvas ti Bomboan dito sa syudad sa Bago, no. So ato man ni nakilala agato man ni karon nga makaupod ang tatlo ni ka mga runner-ups, no, from the grand prize, for the second prize, and for the third prize Bomboan, no. Ato man sila subong makaupod karon, no, kag pag-share man sa ila ang ilang experiences kag ang na paano ni nila Bomboan na human, no, ang amo ning mga matahom nga mga arts and designs Bomboan sa ila ni nga mga ginobra maestra dito sa National Arts Month kag gipatigay man sa syudad sang Bago Bomboan. Yes, Bombo Andrew. And syempre, sa ato niyang mga kauturan kag sa ato niyang mga kabombo, ang F2F, no? Face-to-face classes sa mga tagparamati naton is amo na ginang sa gulanunan subong, no? Ang pagbalik Bombo Andrew sang limited nga face-to-face classes sa aton mga kabombo. So we will be having later on sa update sini together sa aton iya nga ano ni gani pagtawag together sa aton iyang public information officer dito sa province of Negros Occidental, Sir Ian and Arnold Arnaiz. Yes, Bomboan, no. So muna ti excited ang katamaan sa aton diri sa syudad sa Bacolod, Bomboan. Ang alangilan ti do nagapreparar naman, no. May dugang, may jutay na lang islang requirements bing ginalagas, no, para makabalik na gid sa balakon na ma-fully implemented na gid ang face-to-face class. Kag ready for expansion naman sila actually diri sa aton, no, sa possibly Bomboan sa madason nga bulan kung magliwat ang aton ding alert level status or basi mag nubo na bala, no. So dako ang chance sa Bomboan nga madamo na pila ka mga schools diri makabalik na, no, sa nasilini nga face to face class Bomboan. Okay, sige. Bombo Andrew, no. So sa aton nga mga kauturan kag sa aton nga mga kabombo, no, ini nga mga tupiko ang aton iyang pagabantayan sa subong iyang agadri sa aton iyang palatuntunan sa Good Morning Philippines, no. So dapat pa kita mga updates para sa inyo, no, subong may ara sang boxing Bombo Andrew. Correct Bomboan, no. So actually ti ato man karon nga pakigangutan actually ang Bombo Jensen, no, kay ang isa sa mga ato ning modern nga mga athletes bala, no, especially sa patag sang boxing
Kaging kilala ni kay Vincent Astrolabio, bomboan sang Jensen. Siya bomboan nagdaog nakuha ang paha sa WBC International Bantamweight belt, no? Matapos siyang maperde si two-time Olympic gold medalist nga si Guillermo Rigondo, bomboan, no? Actually si Rigondo ni background din ni Rigondo pila naman ka mga Pinoy boxers sini ang nga kontra. But naperde pagit siya sa another nga Pinoy, no, nga si Vincent Astrolabio. Well, bomboan ti na-knockdown ni siya actually ni Astrolabio si Rigondo sa ika-8th round, pero galing tinakabangon siya, nakalampuwa siya. Pero nagdaog actually si Astrolabio for this ni bomboan, no? Unanimous decision, no? Sang mga hurado dito sa nasiling nga boxing, bomboan. Check na naton karon, no, ang update kag pakingangautan nato ng Bombo Jensen sa pagkadaog ni Vincent Astrolabio batok sa kay Guillermo Rigondo, bomboan. Yes, that's right. No? So sa ato yung mga kabombo, just sit back and relax. No? Kaming bahala sa inyo sa sining pag-discuss natin sa mga pangunang mga tupiko. Diri sa ato niya pala tuntunan sa Good Morning Philippines. By the way, sa ato yung mga kabombo kag mga ka-Star Nation, this is the moment of truth. Na? Iga Award na naton. Wow. Ang dalalag ko ng mga papremyo para sa aton yung mga grand draw winners sa 1-2 Panalo Promo Part 20 sa Bombo Radio Philippines on February 28, 2022. No? So meaning buwas nga adlaw, Bombo Andrew, let's just ang takna sa aga. No? Let's just ang takna sa aga. A total of 2 million pesos worth of cash prizes ay kapanghatag sa aton yung mga winners sa marumduman ng grand draw sang 1-2 Panalo Promo Part 20 ginhiwat sa tong December 25, 2021. Amuni ang nangin pamaskwa sa Bombo Radio Philippines sa inyo. Bombo Andrew? Yes, Bombo, kagani ba tayo mga kabombo sa maabot nga Lunes, sa buwas kadlaw na, Pebrero 28, ang pagpangatag o kung pag-award sa mga matudtuod nga mga papremyo sa mga matudtuod man nga mga winners o kung nagdalalaog. Diri lamang sa Bombo Radio Philippines ka ang promo, wala sang hokos-pokos, yes, bomboan. Correct. Syempre, hindi magpapierde ang Bombo Radio sa sa ginapanghatag ng mga papremyo. Dalaguan ng mga papremyo. Iga-award na ang isa ka milyon ka pesos bilang grand prize. Tag-isa ka 50,000 pesos para sa mga Luzon, Visayas, Mindanao, kag NCR, kag Yaraman ang para sa guaranteed prizes sa 24 ka mga market areas nga may yara sang Bombo Radio kag Star FM stations. Ang ato niya first prize of 15,000 pesos. Wow. Ang ato niya second prize is 10,000 pesos. Kaya third prize, 5,000 pesos. Yes, Bombo, kagani, ginapanawagan ang tanan nga mga winners nga magkadto sa istasyon sa Bombo Radio sa Lacson Street, Barangay Mandalagan, Siyudad sa Bacolod, alas 8 palang bomboan sa aga. Naubangod magaulan ng dalagkuan nga mga cash prizes agad mangin malipayon ang mga pumuloy sa tunga sang pandemya. Correct. So ginapanawagan natin ang mga masunod yung mga winners. Sa aton yung mga local winners, diriya sa may siyudad sa Bacolod para sa aton niya first prize winner si Shady Ann Sayon sang Purok, Hagaykay, Barangay 2, Bacolod City. No, ang proof of purchase na diri nga gingamit is our Florete Pawn Shop and Jewelry, no? So ang cash prize mo, Shady Ann, ibaluan naton 15,000 pesos. Wow, kagbomboan sa aton nga second prize winner, no, si Ma'am Rona Villavert sa 22T Cordova Avenue, Barangay 18, Siyudad sang Bacolod. Ang iyan nga proof of purchase amo ang Silver Swan. Kag ang iyang madagaan bomboan bilang second prize winner amo ang 10,000 pesos cash. Yes, ang third prize winner naton si Sophie Mar Lapuos sang Purok, Santo Domingo, Barangay Handumanan, Bacolod City. Ang proof of purchase is Rexona, no? So ang cash prize is 5,000 pesos. So, good luck and congratulations once again sa aton yung mga winners, no? So, please be here, no? Sa saning natalala natin nga oras sa Bombo Radio, last just ang takna sa aga. So, we expect you to be here before 10 a.m., no? Mas early, mas mayo. Correct. No? So, katugid ka mo diri sa estasyon sang Bombo
radyo, no, para sa aton iyang promo, awarding na sang prizes naton para sa aton nga promo 1-2 panalo, promo naton diri sa Star FM kag Bombo Radyo. Okay, sige. So, Bombo Andrew, Yes, no? Bombo So, Andrew. muna ang hambalin naton ang masakit-sakit kag masubo para sa mga utod naton nga ara dito sa Ukraine. Correct. No? Ang ginhimo sang Russia, ining aggression, ining pagpangatake. Ngati, debla, maski may mga utod, may mga Russian Bombo Andrew subong nga naghambal nga, I am from Russia but I stand for Ukraine. Correct. Which means, maski mga pumuluyo nga iban sa Russia, hindi konforme Amogid. sa ginhimo ni Vladimir Putin. Yes, correct. Debla, Bombo Andrew? Correct, Bomboan. Kay kung may mga protesters to gani dito sa Moscow, bala. No nga ginpang aresto sila actually sa mga kapulisan kag sa mga sang authority. Because Bomboan nga gina-promote gid nila, ginapabutya gid nila nga untato ng giyera, no? Hindi sila gusto maggiyera kay tuod Bomboan ginasiling ganin nila may mga placard sila nga I'm Russian but I am ashamed kung anong ginhimo sa amon nga country. Yes. So, nagapakita Bomboan ng sympathy even though tuod nga kung tanaw naton ganito hindi maguro Bomboan silinggid nga it's not because of the people sang Russia. It's because of the leadership dito sa Russia Bomboan kun nga nagluntad ang amon nga invasion o kon aggression sa Ukraine. Ti mismo ang mga pumuluyo sang Russia doga ka-guilty man sila no kay syempre dalang ilang country, ilang pangalan, isa ako ka Russian. So Russian ka ti palayo kami sa imo kay because nga very aggressive ang inyong country, no? Look what happened sa Ukraine ginsakop nyo gani, no? No mo na bala. Gusto man nila Bomboan i-clear ang ginatawag nga Russian, no? Sa kalibutan nga hindi sila aggressor o kun amo na nga mga sang tawo, no? Kay because Bomboan nagliwat ang perspective sang bugbugos nga kalibutan basta makabati sang Russian. Correct gid ang Bombo Andrew. Kay sa sining nga hugada, anuman ang rason ni Russian President Vladimir Putin nga doon init siya sa Amerika, uli ma-interest sa NATO, may mga interest, pangapinan niyang iyang lugar. But the mere fact nga ikaw ang una na mumba, ikaw ang naglusob, ikaw ang aggressor. Hindi na niya kumbaga, hindi mo na iya makumbinser ang tao, maski ano pang hambalon mo nga, tiya mo lang niya, mo himo, kaya mo ni mo. Para ni sa pungsod ko. Ginunahan nyo kami diri, nagabal nga hindi nagid ka mo apin-apin sa Amerika kung ano. No, hindi niya gid niya ma-justify. This is very unreasonable, Bombo Andrew. This is very unreasonable. Kay ang giyera, ang pagpamomba, hindi niya sabat sa problema ni Subong. Tanawa bala, hindi lang niya sila yung apektado. Mga ordinaryo, especially yung mga pumuluyo. Correct Bomboan sa latest data nga ginapagwa dito sa mga local news agencies dito sa may bahin sang Ukraine. O kon sa may sa bugos man nga kalibutan nga mga nagasubaybay gid sa crisis dito sa Russia kag sa Ukraine. Bomboan ang pinakadamo patay civilian. Hindi magnubo sa 200. We're hoping Bomboan nga sa if I'm not mistaken, ang ikatatlo na ning pagpangatake, sige-sige dito, no? Dasod-dasod na ni Bomboan. Nga kada adlaw, di kinamalikawan nga may patay. Gapangamuyo ang kada isa nga mga kada kapungsuran nga hindi na ni madugangan Bomboan. Imagine mo daan kung ikomparar ang deaths sa civilians kag sa mga military forces, mas damo Bomboan ang ang mga nagkalamatay nga mga civilians Bomboan, no? Kung ikomparar mo yan sa mga military, kay syempre ang main nga area kon ang capital city sang Ukraine which is ng Kiev. Dito gid Bomboan gina-focus ang tudo-tudo nga pagbomba. Ang latest day subong nga gina-flash sang international nga media outlet Bomboan nga grabe ang explosion dito, no? Ang ilang nga description massive explosion which means dako-dako nga mga explosion, very destructive kung tanaw naton Bomboan. Because nga tagpila ka mga missiles ang ginapalupad sang Russia. Padulong dito sa Ukraine, sa Kiev. Yes, that's right, Bombo Andrew. That's why in a while, maging kaupod naton si Bombo International Correspondent si Ramili Sugon, direkta sa United Kingdom.
luwas diri sa Ukraine. Yes. Ang dugang nga epekto sa mga Correct. neighboring countries, just Amagad. like UK, kag iban pa nga mga countries, Bombo Andrew nga apektado, hindi lang ni sila apektado, mangin kita affected Amagad. tanan worldwide. Amagad. Bugos nga kalibutan. Correct kay Bomboan. So, mangin kaupod naton, no? Ang aton iya nga Bombo International Correspondent sa Ramili Sugon, Bombo Anthony, sa aton lang nga pagpanumbalik. Stand by. Bombo Radio Bacolod. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 tubtob 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Bombo Radio Bacolod. Okay, sige, pabalik na sa ato niya nga pala tuntunan drigid naman sa Good Morning Philippines. Padayon niyo kaupod subong yang aka. Bombo Franz, Sandro Burgos. Kag ako naman si Bombo Ansindol Sorilla. So, on the line, no, sa piyak na linya, may kaupod na nato ng ato niya nga Bombo Correspondent, direkta sa United Kingdom, si Ramili Sugon. Sir, maayong aga. And, maayong aga naman dira sa imo sa United Kingdom. Sir Ramil, upod mo diri si Bombo An, kag Bombo Andrew. Yes, good morning, Bomboan kaga Bombo Andro. Yes, sir, good morning. Sa England, ala 28 minutos nakaligad sa alas 12 sa gabi. Yes, still, kagaho na. Kagaho na, sir. Yes, yes, ma'am. So, thank you once again, sir, no, for sharing your time with us, no, despite kaagaho na. But, gusto namon mahibalo answer, no, bila ano ang una best, no, before naton patpato ng dugang nga mga updates sa may Ukraine sa karon, no, ano ang dugang nga epekto sa inyo dira sa United Kingdom, sa England, na nungod sining away sang Ukraine kag Russia, Sir Ramil? Yes, una Bomboan ang epekto sa petrol kag tinatawag namon diri nga diesel o sa aton dira gasolina kag crudo kag maybe later on ang supply sang amon sining gas kaya naibaluan nyo na nga 5% sang amon sining supply sang gas ang direkta nga naghalin sa Russia sa ila sining nga dako nga pipeline. Then subong man ang amon sibong ginapatuman nga mga sanctions against sa Russia nga ginabalikan man kami sa Russia katulad sa pagpatuman namon sa pag dumili sa ila sining airlines ang Aeroflot nga
kung sa diin hindi na makabiyahe in and out sa UK, ang nagbalos man ang Russia nga ang amon sini nga British Airways kag iban pa nga mga airlines ang hindi naman makasulod sa ila bombuan. Okay, okay. So, grabe gid sa gyapon, sir, no? Meaning to say, ano, sir man, mas nagtaas pa gid ang presyo sang gas ninyo dira? Subong. Yes, actually nagtaas ini subong sa mga apat ka kung sa aton sintapos diri ginatawag namon nga pence. Okay. Ang pagkatapos mo sa nga amo ina ang value nga ginsaka subong mga 1 pound sa na-report ko na sa una mga 1 pound and 50 pence subong na nga dalabot na sa mga 1 pound and 54 pence. So i-times mo na sa 69 to 70 amo ina kadako within a span of 2 days ang increase ang amon sa sining petrol bombuan. Which means, sir, do ka everyday, kung sige-sige ning gamo, may possibility nga magsige manisaka ang presyo sang gasolina sa inyo. Yes, kay ang bilog nga Europe daw nag-rely o kung nagkasalig ini, hindi man tanan pero mostly madamo nga mga countries ang nagasalig sang supply halin sa Russia bombuan. So that's why amo ini nga dako nga epekto hindi lang ni sa amon mga domino effect ini sa bilog nga kalibutan nga maga-increase man ang inyo dira nga presyo sang gasolina kag sang crudo bombuan. Oo, gani man. Aside from this, sir, nga do kaano gid batyagan gid ang presyo sang gasolina, ano pagid kay kundi di bala sa discussion naton sang tinilikdan, kumbaga ang Russia may mga sanctions na gid ang ginpapanaog ang United Kingdom, no, sa mga bank transactions tanan-tanan, no, may mga pag-freeze na dira, no. Ano pagid ang mga do ka mabatyagan gid nga epekto subong aside sa gas, sir, sa UK man? Yes, nga isa sa pinakadako nga ginaduso ever since nga nagkapatuman kami sang sanctions against sa Russia, may kaangtanan sa ila sini nga pagsakop o kon pag-atake sa Ukraine, amo ini isa pa naka-importante na tuoy sa bank sa transaction ang ginatawag nila nga SWIFT bombuan kay ini kung maputuman ini mangin makripol ang transaction sang Russia sa pila ka mga pungsod sa ila sini nga bangko nga nagasalig sa ginatawag nga SWIFT transaction nga isa ini ka naga-allow ini bombuan sang rapid transfer of money across border and links sa mga 11,000 ka mga banks sa bilog nga kalibutan nga kung sa diin nagasakop ini sa mga 200 ka mga kapungsuran. So maapektuhan ini kay ang mga bangko nila nga nagadil sang oil kag gas amo ining ginagamit. So kasmot lang kuntani kung wala sang sanction, pero kung mapatuman ini kay subong daw amat-amat ang mga pungsod nga daw hesitant ang amat-amat subong nga agree, no, naga-approve katulad sa Germany kag France. So daw may posibilidad nga any days humalin subong ang mapatuman ini bombuan kag definitely dako giding impact sa ekonomiya sa Russia. Especially subong nga ang ila sining currency ang nagsarurot pa idalom ang rubles bombuan. Oo, sarurot pa idalom gid, no, kay ti amakon mo nga pulihan ka sa mga dalalagko nga mga kapungsuran nga hindi kay mo ya ka transaction do mo ga i-cripple ang imo nga ekonomiya ti sarurot kay gid, sir, Sir Ramil? Yes, magluwas sila bombuan sa mga latest nga report nga amon sini nga nabaton, magluwas sila na mga sa with regard sa sports ang amon sini nga mga dalako nga sports kahiwaton sa Russia kahiwaton Manila diri ang totally nga ginuntat na ini, no. Katulad sa Russia nga gin strip out gin kuha na ni sa ila ang Champion League final
nga pagkahiwaton tani sa may Petersburg sa may Russia din ang pag-stop man sang F1 Grand Prix. Kalakip na ang sa Euro Contest. Ang Euro Contest ni daw pagtog ini nga kanta nga gina partisipiran sang bilog nga mga country sa bilog nga Europa nga pinakadako maini din sa amon sini nga mga liga dere nga mga dalagko nga mga liga sa football katulad sang Manchester United nga naga-sponsor ini sa isa ka eroplano sa Russia ang ginkuha man nila ang ila kontrata then si Roman Abramovich ang tag-iya sang Chelsea nga ginpit ang iya sini nga asset isa ini ka malapit nga alay ni Russian President Vladimir Putin ang nagsiling niya nga hindi yaman tigayon nga mapadayon ang iya sini nga pagdumala sa Chelsea nga team Bumbuan. So tama kadamo ang nagakatabo sa Bumbuan. A bit by bit pero dako ini nga impact sa kay President Vladimir Putin na Bumbuan. Kalabanan nga mga kapungsuran, Sir Ramil, maski ganing mga taga-Russia, hindi konforme sa ginhimo ni Russian President Vladimir Putin, sir? Yes, bangod sa mga daw hindi niya ma-justify sa Russia ang ila sining pagpangatake kay madumduman mo nga nag-dispatch sila sa sining mga 100,000 ka mga Russian forces sa border sa Ukraine kag Russia hasta sa Belarus birang ginasiling niya nga magpatigayon lang sang military exercises. Then dapat tani sa nagligad ka Domingo, nag-pull out na ini, magbalik sa ila according sa ilang plan kag report. Then amat-amat ini sila nga nagsulod sa occupied territory o kung ginatawag ni nga daw administrative territories nga iya sang Donbas nga nagalakip sa Donetsk kag Luhansk nga kung sa diin may madamo dira nga mga Russian pro-Russian separatists nga nagkikaway batok sa Ukraine agud nga mabalik sa Russia ang ini nga region. Then amo na ilang nga baliban pagsulod nila nga mga peacekeeping forces lang sila. Kaya ang Ukraine nagpahambal pa kayo nito bumbuan sa base sa pagpaandam sa US kag sang UK nga anytime assault ini sila o kung ilang nga sakupon ang Ukraine wala gid kapangaman na bumbuan kay bisan ang ilang nga presidente naghambal sa iya sini sang that time sang nagligad kinadlaw nga hindi ka mo maghalin kay hindi ina madayon. So nagulpihan ini sila kag wala sila kapangaman kung wala naghatag sa mga armas sa militar ang Amerika kag ang UK may posibilidad nga mahapos lang ini sila nga i-invade o kung nasakop bumbuan. In fact, sir, makitan mo wala sa paminsaron niya sang Ukraine nga iniblang ma-engage gid sa giyera. Kita mo, we had an interview man sa mga bombo correspondents naton direkta sa Ukraine a few days ago nga wala pa ni bala ang agresyon, wala pa ni ang pamomba nga ini. Nambal nila yati ang kamusta man anong hambal sang gobyerno ti wala man, stay calm, stay focused, relax lang kay wala man niya hindi man ni madayon, di bala sir? So that's why nga manginang aton nga mga utod nga mga OFWs nga yara didto kampante man, Sir Ramil. Yes, amo na gani kung ikaw bala daw katulad na nga lagkalakat ka sa dalan na may kontra o kung may sakit sa kabubuto ng isa katao sa imo, nagayom-yom sa imo, kagapre, kamusta, wala lang. Then hinaalik ka lang sumbagon, amo nang natabo sa Ukraine nga wala sila kapangaman. In fact, ang ini nga lugar bumbuan, hindi gid man ni aggressive nga mga o kon aggressive ang mga tao diri o kon war break ang mga tao diri mabuot ini nga mga tao base sang akon sini nga mga upo diri nga nagabakasyon sa Ukraine nga isa ka matawhay kag manami nga lugar kag develop tayo bumbuan kun basihan mo lang ang ila sini nga mga agricultural products nga gina-export ang ila sini nga iban nga mga produkto ang wala ini sila gasalig sa iban nga pungsod manami ini nga pungsod
kaga matawhay no daw makumpara mo ini gani sa UK nga bisan ang ila sini mga building kadalagko kayo do wala gid kapangaman kay ang ila sini nga pinsar ang pangabuhi kag maayo nga negosyo bombuan. Yes, gani man. So, di sila yung war freak, okay gid, no? Tsakto na, sir, no? Mumaning mga gina-share sa aton, kalaban may mga interviews kita. So, kanay siya sa mga tawo, no? So, wala gid sila kaprikatar. Imagine, sir, sa pinaka-latest diskusyon na naton, no? Ang mga news dira sa pinaka-latest sa head count sa Ukrainian Health Ministry, pila? 198 civilians, in sakto ni latest ni, have been killed in the ongoing war between Russia and Ukraine. Sir Ramil? Come on, yes ma'am, hindi ko nakuha ang imo nga figure. 198 death toll hits, no, sa Russia versus Ukraine conflict. Mga 1,000 ang wounded, Sir Ramil? Yes, ina ang confirm sa minister sa health minister sa Ukraine, pero sa base sa latest report nga iya naman sa Ukraine military nga ang ilan na tigayon ini subject for verification kag confirmation pa sa pila ka mga dalagko nga news nga naga-cover sini nga kung sa diin suno sa ila ang iya ini sang Ukraine military nga nakatigayon in sila makapatay sa mga 3,500 ka mga Russian troops. Grabe. Ini hindi magigno kay nakita ko lang sa pila ka news pero wala magig nagabilog nga kag may 200 ka mga taken Russian as a prisoner bombuan. So ina subject i-verify pa ina sa mga dalagko nga media pero may ara na nga nagagawa diri sa amon. Grabe. So sa subong bombuan ang na-take over lang sang Russia amo ang Mariupol, isa ini kadako man nga city nga kung sa diin na-take over kag nabutang na nila ang ila sining bandera, ila sining flag. Pero antes na grabe pa ang away sa dalom subong sa may first pa ang ila sining heavy fighting pa nagkakatabo sa may Odessa sa idalom ini sa may naval part ini sa may seaside ini sa port ini sa may Black Sea nga ginaman sa mga Ukrainian forces, naval forces nga considering gahambal gani ang Russian nga may base may mga American forces nga nagabulig sa ila. Pero with regards sa Ukraine sa subong bombuan mga 9 kilometers or less nga nagasige abanse ang pwersa sa Russia. Ini amo na ang center sa Ukraine ang Kiev bombuan kag bombuan dro. Yes, insakto na no, Sir Ramil. So sa report dira sa inyo, sir, how long will it take ining pagpamomba, ining pagpanakop, invasion sang Russia, madugay-dugayan pa ni Ayhan, Sir Ramil? Ang ginapahayag sa amon diri nga mga intelligence report kag mga previous nga mga general nga naka-explain diri sa mga dako nga network nga kon ang target sa Russia hindi matigayon gilayon o kundi ma-achieve, may posibilidad nga maulamid ang mga civilian diri bubuan nga maigo sang ila sini nga pagpambomba. Kay so far sa subong ang ila nga target amo ang mga military installation, mga storage kag subong man storage, mga kampo mga kampo militar sang Ukraine nga ginapatihan nila nga yara dira ang ila sini nga mga puwersa kag ang mga airport kag padayon ini sila nga nagasulod sa Ukraine kay ang ila sini nga according sa report ang ila gid nga main nga objective amo nga ma-capture ang presidente sang Ukraine nga si Volodymyr Zelensky kag ang iya sini nga pamilya nga ginpahayag sa sini nga presidente sang Ukraine nga posible nga mapatay siya kung ma-take over gid man sang
Russia ang Kiev. Kay ang Amerika nag-offer na sa iya nga pa-exile siya o kung dalon siya sa Amerika, pero ang iya sini nga ginahambal, I don't want a right. Ang gusto niya ang ammunition kag ang armas militar nga para magkapadayon sila nga makipag-away o kung makigabato sa Russian forces bumbuan. Amo gani man. Grabe sir no. Wow. So amo ning ginapangamuyuan naton. Pila paayhan no ang palamangkutanon ka mga kabuhi ang magkala dula mag-amo sini ang plastada sa Ramil do way gidya ano ayhan ang makapauntat sini sa inyo nga sa mga ano dira sa inyo sir sa mga discussion sa mga authorities dira. Yes, ang posible amo na nga climatic over kalayon no kaga makapture nila ining presidente sang Ukraine amo nang isa sa mga ginahambal nila nga mauntat ang inaway. Ikaduha kung may ara sang negotiation, pero ang West daw wala nagapati sa ginatanyag ni Russian President Vladimir Putin bangod sunod sini nga mga lies after lies nga iya sini nga ginapang pahayag bumbuan. Ang manami lang sa subong bumbuan kay ang tao sa bilog nga kalibutan daw nakabugtaw sa sining aggression, sining unlawful, unacceptable, unjustified nga pag-atake sa isa ka sovereign state, isa ka democratic state nga Ukraine, nga kung saan sa Russia mismo kahapon mga masobra na sa 1,800 ka mga protester nga nagaprotesta batok sa ginahimo sang Russia ang ginpangdakop. Diri sa UK nagasugod naman ang protesta sa amon sini nga Downing Street kung sa aton plus atubangan sa Malacañang ginatos na kamataw kahapon ang nagamarcha kag sa pila pang kadalagpo nga mga lugar kalakip na sa Japan makita naton kadamo na subong nga nagasunod-sunod nagaprotesta kag subong man ang action sang pila ka mga pungsod nga hesitant diri sa Europe kag pila ka mga pungsod ang nagpahayag man bumbuan 20 city ini ka mga pungsod sa subong ang nag-agree nga maghahatag sang armas militar o kung military aid sa pungsod Ukraine. Ang Germany nagkumpirmar man hesitant ini sa una ano lang ila ginhatag kag 10 subong magapadala ini sila dungan sang France sang sa Germany la magapadala sila sang 1,000 ka mga anti-tank weapons kag 500 ka mga Stinger missile sa Ukraine. Subong man ang France kag Netherlands bumbuan. So amat-amat nga nagadako. I hope kuan lang kita nga hindi pa ini ulihi o kung it's not too late ang ila sini nga igahatag nga bulig bumbuan. This sir can you name or kung sino lang kung ano lang ang ma-recall mo ining 27 ka mga countries nga do nakabugtaw man nga okay kinahanglan tagid ni subong buligan ang Ukraine, Sir Ramil? Yes, una na dere ang Germany bumbuan kay madugay na ini nga ginapangabay nga mag-upod sa UK, sa US, kag sa Poland, sa Estonia, sa Latvia, sa Lithuania, sa Romania, sa Hungary nga mag-dispatch ang ila sini nga puwersa o kung maghatag man sang military aid sa Ukraine. Pero bangod kay dako ila ni nga ginasaligan nga supply sa gasolin sa Russia, amo ning hesitant sila kag ang mismo ang matawag naton ang France no medyo alang-alang man pero sa subong pangama na sila bumbuan sa nasilin ko na 27 no wala naton hatag ang nagapahayag lang diri nga ang pila ka mga pungsod nga ilisipon nga nagpahayag sa ilang suporta amo ni ang France, Italy, Greece, Cyprus, Canada, Hungary kag iban pa sa kabilugan mga kuan ini sila tanan bumbuan mga 27 ka mga pungsod. So when we say they're giving their support to Ukraine, ano sila sir? Padala sila ila puwersa, armas, amo na Sir Ramil?
ang ginahambal una nga ginapangayo ni Presidente Volodymyr Zelensky amo ang armas, no, kaga pila pa ka mga supply sa nga matawag naton sa mga kon mga natawag bala mga injured nga support sa bahin sa Ukraine, kaga may posibilidad nga food supply kag iban pa nga mga supply bombuan. So amo ina nga may nag-react, no, kay ginhambal mismo sa nagapatigay kay permi ini nagahatag sa nga para daw video clips bala, gagmay lang nga mga clips ining presidente sang Ukraine kung ano nagakatabo, kung wala pila na lang ka ang distansya, kung diin na subong ang away, kaga permi siya nagahambal sang bulig sa pila ka mga pungsod nga mabuligan sila, kaya outnumber sila kag subong man outgun sila sang Russia bombuan. Bombuan. Yes, Sir Ramil, no. So do ina balang no sa siniblang nga hugada, sir, kung pareho ni sa Ukraine, kundi kumbaga amo ning kakatabo pero hindi pa man sila helpless because of the help sang mga neighboring or sa iban nga mga kapungsuran, Sir Ramil. Yes, amo ina nagakatabo din ang isa pa dire kay ang ila sini nga mga tao bumbuan wala gidyaga sila nga gakahadlok nga mapatay. So pila ka mga ila sini nga membro sang armed forces nga nagakamit sang suicide kag ginapalupok ang mga bridges o kon mga tulay agod lang nga ma-slow down ang Russia sa mga lugar nga naamat-amat sila nga naperde. So ang tangke hindi makatabok na gilayon bangod kay naguba ang pila ka mga tulay paagi sa pagpalupok mismo sang ila sini nga kaugalingon agod mawasak. So amo inang isa sa mga strategy man nga ginahimo subong nga agod nga hinay ang pagsulod sang Russia bombuan. So sa mga population, yes bombuan. Yes, sir. Before you continue, sa inyo sa England, ano ang particular nga ginabulig gid subong sang England aside nga may mga sanctions silang ginpatawan, pero inablang ano ang ginbulig, sir? Let's say padala to tawo, may nagdugang kamo to puwersa, dugang to sa borders, dugang armas. Ano ang pinaka-latest nga announcement or pronouncement sa inyo dira sang gobyerno ninyo, sir? Yes, ang latest ang naglikan nga adlaw ang amon si nga Prime Minister nagpahayag mismo sang dugang nga puwersa o kon matawag naton nga military aid ang gipadala o kon mahimo nga napadala na, no, sa Ukraine sa subong o kon inugpadala pa lang. Then ang subong man ang mga dalako namon nga charity diri katulad sang Save the Children ang nagapangabay sang bulig pinansyal nga mapadala dito sa bahin sa Poland, sa may Moldova, sa may Romania, kundi dito subong ang mga refugees nga nagakadto. Kay sa subong, base sa report sa Poland pa lang, nagalabot na sa 115,000 ka mga refugees nagaabot dito sa Poland pa lang ini bombuan. So meaning nagakinahanglan ini sila sang food kag shelter ang ini nga mga tao, ini mga Ukrainian refugees bombuan. Ano ang, sir, anong gina-explain sang gobyerno? Ano ang ilang primary or pinaka-rason why they are helping out Ukraine kag ginakontra ining Russia? Ano ganing rason ninyo dira, sir? Yes, ang rason sa amon nga Prime Minister una bombuan nga isa ini ka sovereign state, isa ini ka matawag naton nga democratic nga panggobyerno nga hindi sila gusto nga piguson o i-conquer lang sang isa ka pungsod nga wala sa nagakaigo nga rason, nga wala man sila sa dako nga conflict, magwakid lang sa conflict within sa Ukraine na wala gani ni ka matawag nato ang Ukraine, wala gani bisan 1 inch sa
bahin sa paglapas sa dulunan o kon na border sang Russia, wala kani ni ka kadto dira bumbuan. So amo na pala nga ang isa ka country nga wala naga handom sang inaway ang gin-invade o kung gina-atake sang isa ka dako nga country nga may maayo bala nga plano kung tani nga magaupod sa democratic country kag sang ginatawag nga NATO o North Atlantic Treaty Organization bumbuan. Kay kung tan-awon mo sa aton lang diri nga pagtan-aw bala Sir Ramil, no, amo maning rason sa inyo nga gobyerno why they are helping out Ukraine. Kay kumbaga ako ya Ukraine ti gusto ko tayo magpasakop sa NATO ti nga punggan mo kuya. And wala man, hindi man kami gusto nga mag-away sa inyo, ti ilusubon mo kami kag-awayon. That's why ang iban nga mga kapungsuran sa Ramila mo ng hambal mo ga-sympathize gid subong sa Ukraine bangod sa ginhimo sang Russia, di ba sir? Yes, amo na bumbuan kay makita mo bisan sa ila subong nga sitwasyon wala gid sila ya armas. Ang lang bulig ang Amerika kag ang Britanya, wala gid sila sa kapanginlaman. Imagine bala subong ang mga ordinaryo nga tao magluwas sa 18 to 60 years old nga gin-require sang gobyerno nga mag-upod sa military, ang ining mga iban nga mga tao nga wala palagyo o kung wala naghalin sa lugar sa Ukraine, ang nagahimo sa Molotov bomb. Ining Molotov bomb daw pala improvise nila ginahimo nga makita mo nga daw back to ginatawag bala nga zero bala nga klase sa paghimo nga styrofoam kaga iban pa nga mga gina-mix nila nga chemical agod nga makahimo sining daw ordinaryo lang nga bomba nga ipakig-away sa Russian nga may mga high-tech nga armas bumbuan. Amo gani, no? So sir, nga now let's discuss, no, para pagid sa aton nga mga kauturan kay kabalo ko somehow will verse kasi ni, no, sa aton nga mga kabombo nga aamo kay kung tanawon mo nga aamo na lang gid niya sir ka possessive ang Russia. I mean, nga akigid sila, let's say ma-join ang Ukraine sa NATO, nga ginamugid nila ning Ukraine, sir. Ano gid ang pinaka rason man dira sa Ramil? Yes, may mga presidents inibumbuan. Yes. Sa natabo sa Georgia, Tbilisi ang kapital sa Georgia, ginatake man ni sang Russia nga kung sa diin wala man kabulig maayo ang ginatawag naton ang West o kung ang NATO. Then sang 2014 ginasulod naman sang Russia ang Crimea kaga na-take over nila ini nga ginatawag subong nga annex. With regards sa Ukraine, so within Ukraine nga pungsod, may duha dira ka lugar nga region ini nga Donetsk kag ang Luhansk nga may ara sang pro-Russian nga mga tawo nga ang ini nga region daw administrative region ini bumbuan nga naara sa eastern side sang Russia nga nagapakig-away sa ilang nga independente nga mabalik sila sa Russia. Amo ining ginabuligan sa mga businessman sa mga bangko according sa UK government nga amo ni nagafinance sa ila. That's why nga nagadako ang issue. Nagkanto ini sila nagpakihiwat sa ginatawag nga peace accord nga nagahiwat sa first ang ginhimo nila nga nagpatigayon sang Minsk agreement dito sa Bulgaria, ang kapital sa Bulgaria. Wala man ato matigayon bangod kay ang Ukraine government kag ang Russia hindi man gihapon makasitol. Then nagpatigayon sa ikaduha nga agreement sa sina ang ginatawag nga Minsk second agreement nga patunga na gani dira ang Germany kag ang France. Ini nga agreement nga agod matigayon ang peaceful nga solusyon
katulad sang ginatawag nila nga paghatag sang hindi man independent pero daw bilong man sila sa Ukraine ang ining duha ka mga region, pero ang ila sini nga pagpalakat may kaugalingon sila nga pagpalakat. Ang interpretasyon niya sang Ukraine as ang Russia nga nabalik niya ini sa ila. That's why nga gusto nila nga bulikan. Then ang isa pagit ka mga rason nga gusto nga masakop sang Russia ang Ukraine bangod ang access nila pakadto sa Black Sea, ang ining Ukraine nga pungsod amo ang nayara daw nagabalabag sa ila sining access bombuan. So isa ina sa mga madamo nga rason nga gusto sang Russia nga mabalik ang Ukraine sa ila sining pangginahom bombuan. Oo, yes, no. So kay hindi magbalik ang Ukraine, tigirahon nila, no. Do amo sinabla, i-invade nila. Pero sa amo sinigani Sir Ramil, no, amo ring pamangkot naton sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo, kun hindi ini mag-untat si Russia sa iya nga invasion, ang projection ni Sir masigi-sigi pagidingga mo. Yes, may posibilidad nga ikasunod nila ang Moldova, kaya ang Moldova nagtapik o kung gamay ini nga pungsod ang Ukraine amo pinakadako nga pungsod, then next sa Ukraine ang Moldova nga kung sa diin hindi man part sang NATO. Then may ara pagid nga hindi part sang NATO sa taas sa north nga part ang ginatawag nila nga Finland kag Sweden. So amo ina nga ginasiling nila kag ang part sang ginatawag nga Lithuania nga dira ang sentro sa una sa USSR ang Leningrad. So amo ina bombuan ka komplikado ang ining ginahimo ni Putin nga kung hindi matagaan sang aksyon sang West, may posibilidad. Amo ila nga mga projection mo ila ginalantaw nga kung hindi matagaan sang maayo nga solusyon sang West ang ginahimo sang Russia, magadako ining inaway kaga magadako ang handom sang Russia nga sakupon pa ang iban nga mga pungsod nga yara sa palibot sini bombuan. Yes, sir. Kung mamangin madilag-on sila diri, no? Pero ang mga, sir, i-clarify ko, ang mga allied countries ni Russia, ga-help sila kay Russia? Ang Russia sa subong naggamay na ini siya bombuan since 1991 sa nag-separar o kung separar ang ining pungsod nga anay katapo sang USSR o kung Union Soviet Republic o kung Soviet Republic ang Lithuania. Madamo ini sila nga mga pungsod nga nagasipak na kag nag-independente. Nga kung sa din ang NATO sa una 12 lang gid ini sila nga mga pungsod nagsulod na ini subok kag nag-30 na ang katapo sang NATO bangod kay ang mga previous nga membro sa Russian Republic katulad sa Hungary, Romania, Estonia, Latvia, madamo pa no, nagsulod na ini sila, nag-automatic ini sila o kung nagsulod ini sila sa North Atlantic Treaty Organization. That's why may protection sila. Ang problema lang sang Ukraine kay wala sila kay ngagaw. That's why nga ginapunggan sila sang Russia nga makasulod sa NATO kay mabudlayan ang Russia nga i-kontrolar ini nga pungsod kung mangin membro na sang NATO kay posible magsulod ang mismo sa teritoryo sang Ukraine ang puwersa sang NATO kaga madepindihan sila bombuan. Yes. So diri mo nakitaan, sir. Ang USSR, kung sa din namuning ginapangunahan sang Russia, nagadjutay ila number. Nagasaylo sila sa NATO. Nga amuning founder naman ang Amerika, di ba, Sir Ramil? Yes, naga-compose ang una nga NATO before nga nagsulod ining mga membro sa nga Soviet Republic sa una. 12 lang gid ini sila bombuan katulad sa Germany, Italy, UK, US, Canada,
kag iban pa nga mga pungsod no, Netherlands, madamo pa no, 12 ini lang sila, then sang nagbululag ang membro sa Soviet Union nga mga pungsod ang nabilin Russian Republic idlang kag nagtapik sa ila ang Belarus kag may pila pa ka mga pungsod nga nagtapik sa ila o kung na padayon nga nabilong sa Russia. Pero ang ini nga mga pungsod nga nagsulod subong mga 14 ini tanan sila nga nagsulod nga bag-o nga membro, in total mga 30 sila. So ang Ukraine nagahando man nga makasulog o galing kay ginapunggan sa Russia bumbuhan. So amo nang ginakaakig sa Russia kay ang US kag ang NATO naga-supply sang armas sa ila kag subong man naga-training no sa ila sinikwan ginatawag nga military exercise, especially sang nakuha na ang sang Russia ang Crimea kag nangin annex na sila, duga nga nagahatag sang support militar ang NATO sa Ukraine. Amo ining ginakaakig ni President Vladimir Putin sang Russia bumbuan. Amo gani man. So, grabe sir no. At least na-discuss naton sa aton iyang mga kauturan kag sa aton yung mga kabombo. Diri mo gid nakita niya sir nga amo na gusto gid sang Russia nga hindi gid magbulag sa ila ang Ukraine, but then again hindi man insakto ang ila sini nga ginahimo. That is why nangin eye opener man sa iban nga mga countries nga magbulig sa Ukraine because kit-an gid nila nga ginapigo si Ukraine. Yes, bumbuan kaga naga-escalate ini subong bumbuan kay sa nga sige pangatake subong ang Russia, may naigo dire bumbuan o kung may mga napatay nga iban nga nasyonal. Example ta lang sa Greece, ginpasumon kahapon sa nga Greece ang ambasador sa Russia sa ila sini nga foreign office bangod kay may gin-report nga may 6 ka mga Greek national nga napatay sa pagpambomba sa Russia sa Ukraine kag ano man ang napilasan. So suno sa payag sa Prime Minister sa Greece nga daw hindi ini nagakaigo nga pati ang mga sibilyan maulamid. So I don't know sa palabuton kung ano pagit ang himuon sang Greece kag subong man si President Volodymyr Zelensky nagpangabay man sa Turkey nga isirhan nila ang border nila sa may Black Sea against sa Russia para hindi makasulod ang barko hangaway sang Russia bumbuan. So daw nagalapat ang issue sa subong bumbuan. Gani man sir no. That's why nga pangamuyuan tagid ni because damo-damo gid nagkakalamita, hindi lang ilang mga soldado sa magtimbang nga bahin Russia, Ukraine, kag iban ka mga countries na nagabulig, pero including diri mga inosente nga mga tawo, inosente nga mga sibilyan, ang utod naton nga mga OFWs nga gatrabaho ganito sa Ukraine para nga may ipadala diri pakaon para sa ilang nga pamilya, tapos amuning ila bala nga maabtan sa Ramil. Yes, amo na gani ang problema kay daw masiling naton nga ang Ukraine wala ka preparar. So that's why nga wala nakagwa dayon ang iba naton nga mga kauturan nga mga Filipinos dito sa Ukraine kay imagine naghambal ang ila sini nga presidente nga wala sang matabo na invasion. So that's why nga daw kalmante man ang mga tao until nga natabo sa nga Thursday sang alas 3 ang kagahon nga nag-umpisa nga mag-atake ang Russian forces sa Ukraine bumbuan. So amo na ang problema kay wala sila ka preparar pati ang aton nga mga kauturan nga mga Filipinos dito sa Ukraine ang iban sini sa ila ang wala pakagwa sa may Kiev bumbuan. Yes no. Oo, so tsakto na sir no. Actually may iban nga pa sa Kiev, may iban sa iban nga bahin sa Ukraine kapanago sa basement, amunika budlay sa ila ang sitwasyon. Anyway, before we wind up sa Ramil sa aton nga interview, at least na diskusyonan naton halos man tanan,
ano pa gidira, sir, no? Ang pwede mo ma-share sa mga tagpalamati naton, Sir Ramil. Ang sa subong lang no nga amo na ang nagakatabo subong kag ang bilog nga kalibutan nagasuporta sa pagprotesta sa mga embahada sa mga dalagko nga mga cities nga nagasuporta o kung nagapakamalaot man sa ginahimo sa nga Russia kag balantayan ini nga bulig nga kun matabo nga duga nga puwersa kung hindi pa man hopefully nga it is not too late nga maoberan ang Kiev antes mag-abot ini nga mga armas militar. So ina ang aton nga latest nga madulong report may kangtanan sa Russia-Ukraine crisis. Direkta kita nga naga-report diri sa England, United Kingdom, ini si Bombo correspondent Ramil Sugon para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo. Madamo gid nga salamat sa aton nga Bombo international correspondent direkta sa sa England, United Kingdom, sa Ramil Isugon. Grabe no. Gadugo lang tagi pusuon ta, no? Because makitaan mo bala kung somehow bala kung ano nga ginpigos gidiyaya sang Russia ang Ukraine. Kumbaga bala Bombo Anthony, hindi justifiable, very, very unreasonable. That's why nga, ang 27 ka mga pungsod, bulig gidya sa Ukraine. Kaya hindi amo si Russia mo. No? Ang Ukraine niya, waya tuyo mag-engage or waya tuyo nga mag-away. That's why nga, gambal sila sa mga residente nila yung okay lang, hindi ni madayon because wala man kita ya malain nga motibo. Only that, gusto talang niya nga ma-join taya sa NATO, kag amo man niya, nga abi ko nin tsaktong Russia. Nga damo nagaguluwa sa USSR and then maupod sila sa NATO. And pareho man na bala Bombo Anthony, kung na isa katawo, hindi na sa imo nga, sagi mo pilit tao, kaya hindi na siya. Gusto mo magpabilin siya sa gihapon? Kay because, for example, pareho sa Russia, hadlock sila, kung mangin katapos ng NATO ang Ukraine. No? Ara na dirang Amerika, tiba si targeton man sila. Doon mo nang ilagay na minsar Pero sa subong nga himuon mo, girahon mo. Di bala Bombo Anthony, girahon mo. Bomba, tanan sa kupon mo. Hindi gidya mo. No? Hambal ko na gani, whatever it is, kung ano man ang feeling yung pinakarason, dira, hindi gera ang solusyon. Kay kung mayo ka nga classical leader, gapanumdum ka sa welfare, kay kabalo ka na gid, maski hambal mo, feeling mo, may mga hidden, ano nisla, amo ni, kita mo damo, nagkalalamita, sigihon mo pagid. Dira, amo lang ng basihan mo. No? Sa sining pagpamigos, kita mo damo na nagkalamita, sigihon mo pagid, just because nga feeling mo may rason ka lang. Amo lang nasubuan naton dira. Anyway, sa aton nga mga kabombo, ma-pause kita mga kabinan for a while. Para yun lang sa aton nga pagpanglagad diri sa Good Morning Philippines. Dugang pagin naton nga tipikong aton iya nga diskusyonan diri sa aton iya nga palatuntunan. Standby! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Tips sagod malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones.
Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease sini ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation.
Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bakterya. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukuan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner.
Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kon maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kon ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto. Agud sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya, kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad, kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad, kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma. Ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge, mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod
Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bakterya. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan. Paradyo Bombo. Oras sa DYWB Bombo Radyo Bacolod, Philippines. Oras sa DYWB Bombo Radyo Bacolod, Philippines Standard Time. 36 minutos na nakaligad sa taknang alas 9 sang aga mga kabombo. Welcome back. Diri sa itong kabalatutunan ng Good Morning Philippines. So this time padayon nyo nga kaupod, Bombo Fran, Sandro Burgos, kag Bombo Ann, Sindol Sorilla. So mga kabombo this time, padulong na kita sa aton ning bag-o nga topic, no? Kaya aton nga mga bisita nga nagahulat man subong sa aton sa piyang kalinya, ang aton ning mga
winners no sa National Arts Month kaging patigay dito sa syudad sang bago sang nagligad lang nila nga selebrasyon sang ilaman nga Charter Day. So subong ato man ni makapod sila ni Sir Jusoni, Miss Mariel and Sir Buddy sa syudad sang Bago. Mga ma'am and sir, good morning. Welcome diri sa Bombo Radyo Bacolod. Kaupo niyo si Bombo Andrew. Morning. Good morning. Good morning. Sir Buddy, good morning. Sir Jusoni, good morning. Hello. Good morning, sir. Okay, good morning everyone, no. Good morning sa inyo tanan dira. No nga kita ang salamat gid sa inyo nga tiyempo no nga kita ang mag-off the night subong nga aga no diri sa Bombo Radyo Bacolod. But before kita mag-start no, nagaanta ka mo anay isang time no nga magpakilala or mag-greet to everyone no. Nga good morning. Magasugod ko na kay Sir Jusoni. Sir, you can start na. Hello. Sir Joe. Okay, sir. Let's start na. All right. So good morning, everyone. Good morning, Bacolod City and to whole Negros Occidental. I am Jusoni L. Junas. I'm from Barangay Tabunan, Bago City. I'm 20 years old. Okay, sige no. And next no kay Miss Mariel. Miss Mariel, good morning. Good morning. You can say good morning to everyone. Miss Mariel. Ma'am. Okay. Sige. Do base ko rang iyang audio no. Ma'am, good morning. Affected ko ro. Okay, sige no. Sige. Balikan ta na si Ma'am Mariel. Paprosita kay Sir Buddy. Sir Buddy, good morning. Hello. Good morning. Sir Buddy, good morning. Okay, so do affected ko ro ang ilang mga internet. Dula sila. Okay, sige. Sige, next, no? Miss Mariel, mabatian mo ko, ma'am. Good morning. Hello, good morning. Good morning. Good morning. Hello? Sir Buddy, good morning. Good morning. Okay, Good Sir morning. Buddy. May agada, sir. Si Bombo Andro niya. May agada si mo. Salamat sa inyo nga tiyempo. Nga kamusubong nga amon rin nga makaupod man. Dito sa Bombo Radio. Sir Buddy, salamat. Good morning, luwat na si mo. Good morning. Okay, sige sir. Kamusta? Okay lang, Bobo Andrew. Okay lang. Sige. Salamat sir, no? And next kay Miss Mariel. Balikan si Miss Mariel. Miss Mariel? Basi naka-mute ka, ma'am. Oo. Ma'am, mabatian mo ko. Okay, sige. Basi Good morning. Okay, sige. Ma'am, mabatian mo ko, ma'am. Sir. Okay, sige. May agad ra sa imo. May mga ma'am. Sige, kamusta ma'am? Kamusta? Okay man lang Okay, mayo gid no. Sige, salamat sa inyo nga tiyempo no, ma'am, mga ma'am and sir. So, ari ka mo diri sa Bombo Radio, especially sa mga programa Good Morning Philippines, no. So, ari ka mo diri no para istorya na to ng inyong experience sa tion to nga pag-join nyo sang masilin nato bing the art exhibit with the competition man no sa patawom-tahom dira no sa paindis-indis dira sa mga pag-obra nyo dira sa mga paintings dira in canvas. So kamo nga tatlo ang mapalaron nga nagdaog no. So isa-isahon ko ni si Sir Jusoni, siya ni ang first prize, minsundan ni Miss Mariel nga second prize, and then the last no or the third prize nakuha ni Sir Buddy Maridable no ang iya ni nga ikatatlo man nga premyo. So ari subog sa amon nga Facebook, gina-flash na mo ng inyo nga mga paintings dire o kuno mga ginpang-obra nyo no. So ato ni paga-diskusyonan no. So but before that, magasugod ko kay Sir Jusoni. Sir Jusoni, good morning sa imo, sir. For how many years ka na, sir, into painting and this kind of activity? Amo ni sir ang imo masiling nato bing do kalingawan mo pagid kay may mga makitang mga obra maestra mo man before nga ka mga taho man, no? Sir? Okay, thank you so much for recognizing about the competition. So, ako nag-start ko sang art in general, I would say 14 years na. Wow. Back when I was in grade 1. Wow.
Kaya when I was 7 years old, that was the first moment nga nag-join ko poster making contest. Okay. Pero at that time, wala pa ko yaga painting. So bali nag-start ko guro tandog sang pinta 2 years ago pa. 3 years ago pa 3 lang years ago. starting nag-skwela ako sa LCC. Okay. In high school. Oo. But Sir Jusone, sa imo ni nga gin-share sa ako ng istorya. Ano ni siya bala? Do sabay sa family mo nga may mahiligon gid man when comes sa pag-drawing or pag-paint man, sir? Surprisingly, ang talent namon sa drawing, actually both my parents, I mean hindi sila super let's say, I say gifted pa drawing, pero tanan kami nga magutod, 5 kami nga magutod, may kabalo sa arts or in different aspects ng arts na. Okay, so you're into arts gid man gali, no? Together with your family. But about sa parents mo, sir, may mahiligon na sila when comes sa sa amone into arts, sir? So sorry sir, nataliwat? Ang parents mo mahiligon man sa amone bing mga activities? Hindi. Okay. Hindi gid. Wala sila idea. So ano gid? Kamo lang yun naka-discover ni with your siblings man. Oo, kay isang bata kami, dungan kami natanan, ga-drawing kami sa kung may mga extra time, dungan mo na. Oo. Okay. So, self-discovery siya. Wow, that's nice. Sige. Sir Jusone, balikan na kada, no? Kay gina-check ko ang inyong mga histories, no, or ang inyong mga backgrounds. Kung nga you're into arts, no, especially sa amo ni mga pag-intra sa mga pasundayag, madabi sa pinakamanami namin, maraming mga drawings and paintings dari sa aton sa Negros, no. And ma-proceed ko kay second prize winner, no. Kay Ma'am Mariel. Ma'am, good morning. Si ano pala na ginano nila. Ma'am Mariel, good morning. Hello, ma'am. Okay. Ma'am Mariel, good morning. Okay, doon naga-fluctuate ang iyang signal, no? Ma'am Mariel, doon naga-fluctuate ang iyong signal. No, do medyo sige, ma-proceed ko kay Sir Buddy. Sir Buddy, good morning. Hello, sir. Good morning. Sir, basi naka-mute ka? Kindly unmute na mo ng mic. Sige, no? Sir Buddy, good morning. Hello? Oh, naka-mute guro, Sir Buddy. Sige, no? Sir, mabatian mo ko? O, basi naka-mute ka dira? O, kindly check anay, be? Oo. Hello, sir? Sir Buddy, good morning. Okay, mabatian na ka. Naka-mute ka. Sige. Good morning, Sir Buddy, no? Kamusta ka? No, kamusta ka, Sir Buddy? Before kita mag-start, no? By the way, sir, pila ka na gani, sir? Hello, Sir Buddy? Hello? Okay, naka-mute? Okay, ba siguro ang ilang internet or ano? Sige, no? Ang connection. Kapodlizer na isang signal sa amon mo. Hi, gani man. Sige, Sir Buddy, no? Medyo nag-fluctuate ang ato nga mga signal subong, no? Sige, no? Pero try ta lang. Kay kung ano gid man bumbuan to na ma-shift ta sa another communication, no? Bisan na ano na lang gid. Sige. Sir Buddy? Good morning, sir. Okay, mayo na, okay na. Much better na ni sir. Okay na. But Sir Buddy, pila ka na gani, sir, by the way, sir? Bali, 54. 54 years old. Lang na. Wow, grabe. But Sir Buddy, no, sa 54 anyos mo nga edad, no, sang sando ka gid nagsugod intra or paano mo na-discoveryan nga ikaw gali may abilidad sa pag-drawing or pag-paint o kung paggabuhat sa amuni nga mga matahom nga mga obra maestra man nimo, Sir Buddy? Sir, sang elementary pa lang ko, contest ako sa drawing. Bali, sang grade 6 ko, nakakuha mo place sa International Year of the Child. Wow. So, sa mga contest sa bago, muna, hasta naka-regional, muna national ko, munang third place ko sa National International Youth Child. Oo, grabe ba?
Okay. Pero Sir Buddy, since when ka dyan into arts or this kind of activities nga drawing or paint, Sir Buddy, mga pilagid ang edad mo? Mga 8 ka tuig. 8 years old ka nag-start. Ano, kung nadumduma mo, anong first nga gin-drawing mo, Sir Buddy? Mga ng combat lang. Mga amo na. Okay. Mga amo na sa una, nga amo niya, no? Kaya tigira lang, Toto TV. Oo. Sakto get. Doma mo na mga inspirations. Oo. And then after that, Sir Buddy, hasta nga nalingaw nga nagsigi-sige na. Oo, hasta na magano ko, tibay mako mga ginikanan ko, wala man dahilig sa do, ako lang bla. Okay. Hasta nga ikaw lang. Sa buong kabataan ko Hasta nga nadala na sa siningang mga henerasyon, no? Okay, sige. Sir Buddy, sige, no? Balikan ta kada, no? Kay balikan ko to si Miss Mariel kay magasugod kita sa inyo ning gintrahan nga activity, no? Sige. Miss Mariel, good morning. Ma'am? Okay na siya, Bombo Anthony? Wala siya gihapon. Ate, sige, no? Ma-proceed na lang kung balik kay Sir Jusone. Sir, balikan ta na lang ka, no? Kaya nga tod nga guest nga isa, tayo medyo na lang alanggit. Sige. Sir Jusone, balik ko sa imo Hello, sir. Sir Jusone. Sinaka-mute ka man. Sir. Oo. Okay, ang earphone siya siguro. Sir Jusone, mabatian mo ko, sir. Hello, sir. Basi naka-mute ka. Okay na, basi naka-mute ka lang. Sige, Sir Jusone, na mabalik ko sa imo. Let's go into our topic gid for today, no? Ang inyo ning pag-join sa nasiling ning Arts Month nga ginpatigamen dito sa siyudad sang Bago. Sir Jusone, you're also local of Bago City, no? Paano ini? Prior to this competition, naka-join ka na before sa mga competition man dira sa siyudad sa Bago, sir? And some other pagid, no? Except for the Bago City, outside Bago, be? Okay. So actually, ang contest sang Corit Bailan sa Bago City, amo na siya ang first kung ginintrahan sa Bago. Kay Bago lang, wala ko diya ka-intra, kay medyo lapit kami bala sa Bacolod nga part. So, wala ko na may communication sa mga tao sa Bago, sa mga ginaganap nila na contest. Pero, other competitions, puro lang ganda ng school. Mga poster making, painting contest, at mga exhibits sa Bacolod lang. Mo lang na. Okay. But, sa mga bigger competitions, nakatry ka? May experience ka, sir? So far, ang pinakadako kung competition nga na-joinan is ang Corit Bailan pa lang sang Bago. And ako na siyang first time naman nga like city. Kaya the rest is school na lang. Okay. No? So, but this time, ang sabahin sang Bago, sino ni sir ang naghagad sa imo, no? Nga mag-participate dere sa amo ni nga competition, Sir Joe? Sir? Okay. So actually, ang nakahatag sa akong information about sa contest sa Bago is first gid ang classmate ko nga taga Silay. Kay actually he's following the Facebook page of Bago City. So nakita niya to, then gin-chat niya ko, "Oy, ni contest nagilising niyo." And then ang gintagman ko sa amon barangay sa ilang official newsletter sang Tingog Tabon, diri sa Tabonan, gintag ko nila sa gin-share nila nga post from Bago City. So dito ako nabalaan. Okay. So actually duwa siya ka competition SK nga Corit Bailan. Pero ang naintrahan ko gali is ang open category. Way ka-expect nga open category galing na intrahan mo? Wala, nag-walk-in lang ko to actually kay supposed to be may reserved slots pa pero unfortunately may nag-back out. So I was given the chance to join the open category. So imo gid na gali. So imo gid. Okay, but Sir Joe, no, ano gid ang specific nga theme, no, sa amo nimi nga competition sang arts dara sa siyudad sang Bago, no? Do may asa nakita ko da may mga photos kamo din nga gin-share man sa ako, no,
nga do kalagpad gito sa mga ginadrawingan nyo kung mga ginapaintingan nyo to, no? Ano gid sir ang theme sang amo ni nga competition? Okay, so actually the second Kurit Bailan nga for the charter anniversary of Baguio City, it is the reason why nga dako gid siya, it is because nga ang title gid ka competition is a supersized painting contest. Pagkadto to namon tanan sa tourism office sa Bantayan, nakibot gid kami sa size ya kay literal gid siya nga supersized gid gali ya. And then the main concept of the painting contest is about the pandemic and how arts can cope up to it. Okay. Yeah. Okay. So with that, no, ano Sir Joe ang imo gid nga pinsaran, no? Kay because amo na ang theme, well, it's representing nowadays kung ano nga atong situation mo, no? So paano anong imo gani again present, sir? Joe? I'm so sorry, sir. Ano ang imo nga ang imo nga ginbuhat nga imagination sa imo nga pensar nga imo nga ginbutang into reality, sir, sa canvas? Okay, sa ang ako nga obra for my entry sa painting, actually that can be considered as on the spot. Yung ma-consider ko na siya be on the spot kay grabe na. Before coming into the competition, I was prepared for the composition of my painting. Pero since nang require sa amon nga landscape siya tanan, so I need to proceed with plan B. So ang akon to tani, I was inspired by Van Gogh, ang Starry Starry Night nga format. Kay Van Gogh. Pero wala ko siya natapos tungod nga ang time. We're only given 6 hours from 8 to 3 p.m. So amo to. So pero ginawa minsar ko to. Naghatag sila before competition, naghatag sila na there should be one iconic nga symbol nga ga-symbolize ang Baguio City na 1/4 sang canvas ang iyang ma-cover. So I was thinking na actually wala ako nakakita sa guidelines kay amo to gani na on the spot ko kay open category gid na joinan ko. So amo to dito ako na pensaran nga ang statwa na ni tanuan sa Tubangan Coliseum kay that's very famous sa bako amo na nagamiton ko. So amo to dayon nag-obra ko to then ginobra ko lang ang concept ko sa dalom sa painting. Wow, grabe no. So do ko sa pabalagali do gin paslakan ka lang tapos gin ano mo dayon gin buhat mo dayon kung ano gadlagan sa pensar mo, sir. Oo, kay gaabot lang instructions. Grabe no. Well, that's nice. Sige. Sir Joe, balikan. Good experience. Correct yan. Balikan ta karon for some further pagid nga mga topics and questions. Pa-proceed ko sa ato nga third prize winner sa kay Sir Buddy. Sir Buddy, thank you Sir Joe. Sir Buddy, good morning. Hello. Okay, Sir Buddy, no? It's your turn naman, no? Sir Buddy, paano kayo nakapasakop sa amo ning competition? Kag na-reach mo pa bi ang ikatatlo, no? Nga pinakamataas nga premyo man sa amo ning competition. Sir Buddy. Sir, bali sa amon barangay kag sa amon nga may cellphone matasubong natin na nakita ko man sa na-post nila. So open kay permi mo ko daga intra sa way labot sang subong nga iyak Kurit Bailan. Oo. Sa sa una na mo naka-contest man kami da. Oo. Okay. Pero Sir Dugay ka nag-intra competition dra sa syudad sa Bago no when comes sa mga mo no? Oo, sa iya pa to ka lain na sa unang nila mo tinaka-winners man sada. So hindi na ta pwede ka intaliwat. Grand Slam na, naka-Grand Slam na. Nakagi na Grand Slam. Oo. Wow. Grabe, manado ko sa pagali Sir Do, isa ka na sa mga record holder manggali Oo, iya ka sa una nila ng tawag nga nalipatan ako sa kwento. Pero tugay naman Okay. Every year kaya nadula lang sa pandemic na blang. Gani man no. Do damo gid napektuhan nga mga activities no, especially mga naandan pala natong mga activities sa kada LGUs wala nga every year hindi kina makumpleto ang mga kapistahan sang mga kabanuhanan kag kasyudaran kung madula nga mo ang mga kompetisyon. But by the way Sir Buddy,
Ang ini nga pag-intra, sino ni? Ginpadalan ka mo letter or invitation nga ma-intra ka mo or ano? Kami mismo nagkadto sa tourism pag nagkuha sang form nila. Oo. Oo. Okay. So, preparado na sir pag ano mo to, ready ka na pag padulong mo dito sa dingi ka mo kani sa ano ni kaning area dra sa siyudad sa Bago sir ng Barangay Caridad sir. Oo. Barangay Caridad kami. Sa dingi kaning kompetisyon yun dra sa may ano no, Bantayan no? Bantayan Park. Oo, actually ting Bantayan Park dira ito isa naman sa mga area dira sa siyudad sa Bago nga do nagahatag man kalingawan sa aton nga mga taga Bagonhon no kag iban pagid mga taga siyudad sa Bacolod gani ka pangayaw pamanda. But by the way Sir Buddy, ang imo nga theme sa imo nga ginobra no, ano ning imo sir? Sir? Ano yung imo nga theme bala? I mean ang imo nga ginobra nga ginbuhat mo nga nakadaog ka sa third prize. Bilang third prize, sir? Bali nga ako niya, no, nang sa team, sa ako na nga komisaro, nag-imo ko sang ng outer space na sa ano tabla sa kalibutan ta na sakop na sang COVID. Wow. So ang atong kalibutan na sakop na sang COVID. So ang COVID kadulom. Correct. So gin-drawing ko nga may art nga may sign ko nga brass sa may tili, may babaw. Mag-drawing kita para ano taman ng stress ta sa COVID. So may kasanag. Sa likod sa kadulom may kasanag nga may palabot nga magabutlak. Amo na akong ginano. Oo. Amo na yung imo nga gin-design, ginobra. Bakod, no? So, well, mayo gid. But by the way, Sir Buddy, ang preparasyon mo, no? Dugay mo na sir na napinsaran nga amo na be ang imo pag-obrahon nga disenyo? Hindi bago lang. Bali na ano ko naman na kay pag nilanta ko sa team nila, basi-basi kumain ka dasan na pinsaran ko nga mo nang imuon ko kay update man ko dasan pero lain gani nga ako ni Moon. Oo. Gani gati ang time la. Gani man. Dako pa dan sila nga ano nga canvas. Kalapad pa nga daan. So nga amon oras nakabot ko to last days na ako na pinakahuli eh. So tege na. Ikaw na lang. Di may 4 hours ka na lang nga nabilin. Oo. May 4 ka na lang ka oras. Para dasig na lang ano. Kasi sila nakaplastar na tanan. Grabe no. Kuya uli gid sa tanan kay duwagi ka oras ang late mo? Oo, kaya sa Talisay po ko sa Regalin kasi giningagaw ko aga pa ko nagalin sa Talisay kami ginobra ko to. Kasi ngagaw eh. Sige no. But sige no, balikan na kamo da karon Sir Josony, Sir Buddy and Miss Mariel. Balik ko da karon sa inyo no kay kamo anay akon nga pagatagaan na isang another nga pwesto para makapadayon kita sa aton nga interview no. Mga ma'am and sir, please stand by. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets.
Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Saan o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food.
Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bakterya. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo. Time check, 5 minutos na nakaligad sa taktang alas 10 sang aga mga kabombo. Welcome back sa itong palatuntunan. Ang Good Morning Philippines. No, padayon nyo kami nga makaupod. Bombo Franz Andro Burgos kag Bomboan Sindol Sorilla. So mga kabombo, balikan to natong kag supunan to na ato ng tupiko, no? Kag ang atong mga bisita. Ara na sila sa piya kaninya, sila ni Sir Jusoni and Sir Buddy, no? Together with Miss Mariel. As of now, si Miss Mariel medyo nag-fluctuate ang iyang signal. Well, makaapas na siya, no? But let's go back to them, no? Sa kay Sir Jusoni and Sir Buddy. Okay, tatlo na sila? Okay, duwa lang sila. Sige. Sir Jusoni and Sir Buddy, good morning, Liwat. Welcome back. Okay. Sige, no. Sige. Ma-proceed ko, balik kay Sir Jusoni. Okay, ara na si Miss Mariel, nakaupod na. Naka-join na siya. Sir Buddy, wala pa, no? Miss Mariel, good morning. Good morning. Okay ka na, ma'am. Okay na dang imong signal. Yes, ma'am. Okay. Mabalik ko anay kay Miss Mariel, no? Sige, kay Dwight, gid siya nato na, kay because hindi man masyado, affected man ang iyang signal. Well, Miss Mariel, good morning, no? Ang question to na akong kaina sa ila ni Sir Jusoni and Sir Buddy. Paano ka nakapasakop sa amo nga competition, Miss Mariel? So, bata ni Sir Buddy, ng friend ko, sir, sila Okay. nang una nga nakabalo. Oo. Ginhagad ko nila nga mag-join kag pati man sang amon nga SK chairman pagid. Okay. So, kalaban So, dito nabalaan ko nga may contest. Okay. But before, ma'am, dugay ka naman nagapasakop o kung nag-join sa mga competitions, Ma'am Mariel? Ano, sir? Liwat? Dugay ka naman, ma'am, nag-join sa mga competitions in related to this arts and paintings, mga paindisindes, ma'am. Actually, first ko ni sa nga solo, sir, pero Okay. hindi na siya mong first ko nga competition. Kay Okay. agi naman ko intra dire sa amon barangay. Okay, nag-join ka na Kag sa may Maaw. Okay, but kung dumdum, pila ka na gani by the way, ma'am? Active po, sir. Pila? Sa May 23 naman. 23 ka na this year, but grabe sa edad mo nga 23, ang abilidad mo do hindi man nato malipod nga ang abilidad, no? Gagwa gid. But Ma'am Miss Mariel, ang imo ni nga mga competitions, may kapila ka naman mag-join since ano ka nga year gani nag-intraged sa mga competition? Ilang edad? Sang sinilang gid ko, sir, nagsugod intra mga 21 ko. Okay, 21 bago pa lang gid gali. Pero sa una, bago lang gid ko sa mga 5 years pa lang gid ko. bago pa lang. Pero sa ano mo ni na-discoveryhan nga may abilidad ka sa pag-drawing? Sang senior high ko, sir, grade 11. Bago lang gid gali ni mo Pero wala gid ko sa na-discoveryhan. muna may drawing sang Ito, grabe, man ako no? gani nga nakabalo. Oo, but Miss Mariel, sa una, why ka gid nagkaagi mga drawings kay for how many years pa lang ka nag-start Wala, gid? Tapos amo na ni nga mga taho Wala, ng imo sir. nabuhat? Okay. Wala pa gid ka gali, no? Grabe man, no? So, diba, kung saan pa pala mo consider ng mga late bloomers, bala ma'am, no? Nga sa amo ni galing nga edad, madiskubrihan mo nga may amo ka ni galing nga abilidad. Ma'am? Sir? Oo, sige, no. Mabatian mo ko, ma'am. Sir. Okay, ano sige. Liwat, sir? Doon na, bal ko lang nga may mga na, uli mo na lang galing na diskubrihan nga may mga amo ka galing nga mga abilidad. But by the way, ma'am, ang imo ni nga pag-intra, ano ang imo nga ara sa imong imagination, anong na-prepare mo yung i-drawing mo o kung i-paint mo nga sigurado ka nga makakuha ka sang
prize winner o kung na isa ka sa makadaog man be sa pila ka bilog dra ang mga partisipante, Ma'am Mariel? Actually, wala gid ko ka-expect nga madaog gid ko, sir. Kaya akon for experience man lang balahaw. Okay. So, ang ginhimo, kung ano lang gid sa pinsar ko, mo to siyang gindrawing. Oo. Amo ni ang may mga Nakibot naga-face man ako mask. nga nagdaog. Pila ka mo di ka bilog ganit tanan, ma'am, ang nag-participate di, ma'am? Mga 10 bala, sir. Damo man kamo gali, no? Hindi ko sure. Okay, damo man kamo gali. Amo ning imo nga entry ang may mga face mask. Oo. Amo ning gali ang imo, no? O grabe, no? Oo, sir. Oo, so it takes 6 hours antes na ina matapos. Ginubos mo gid ang anom ka oras, ma'am? Oo, sir. Actually, akong pinakaulihit na tapos. Ay, ikaw ang last gali nga nakatapos, no? Pero ang imo ning nga ginbuhat, Oo. may mga naka-face mask and then amo to mo do gym to sang bago, di ba? Or ano to? Sa tunga? Gabi, no? Bago City, City Hall to? Coliseum, sir. Coliseum gid man to, no? Amo ng Coliseum. Coliseum. Oo, Coliseum, no? So nga amo na, ma'am, amo na bing imo nga ginbuhat. Paano mo pwede mo na ma-explain sa amon kung nga amo na bing napinsaran mo nga obrahon? Nang Hello? ano, Ma'am? sir? Ano, pwede mo ma-explain? Ito ay signal, sir. Oo, sorry, good. Oo, sige. Ma'am, ano ang pwede mo na ma-explain sa amon nga amo to be ang imo nga ginbuhat? Amo to nga disenyo ang ginobra mo. Based sa theme, sir, na paano makabulig ang arts sa mga tao subong. So, ang ako nga ang art bala sa akon pag makahatag siya sang hope sa mga tao. Correct. It will serve as representation wherein ang art mangin reflection sa aton nga pang-adlaw-adlaw kung ano aton himuon sa may pandemic. So, Ma'am Mariel, ang background ginapa ano pa sa inyo, no? Ginapa-explain pa na sa inyo, no? Nga amo ning imo ginbuhat. Nga amo ning imo yung imagination nga ginbutang mo input into reality gid, Ma'am Mariel. Hello, ma'am? Wala na, sir. Wala na. Okay, so Hello? amo na lang nagali. Yes, ma'am, oo. Okay, wala na gali. Summer. Okay. Sila na lang nag-interpret. Wow, okay. But how's the experience man, ma'am, sa naka-join ka na? Sa Jaman, sir, kay damo ko nakilala nga mga other artists. Kag nangin friends ko naman sila. Okay, but grabe, no? So, amo na ning imo nga kalingawan gali subong, no? So at least nakakuha ka sang prize winner, no? Sige. Ma'am Mariel, salamat. Balikan ta kada karon. Ma-proceed ko kay Sir Jusone. Sir Jusone, good morning. Balik ko sa imo, sir. Yes, sir. Okay. Sir, para sa imo bino, as of this time, we are still facing this COVID-19 pandemic. And then paagi man sa inyo ning mga gin-drawings diri o kung gin-pang paints bala sa canvas. Para sa imo, sir, ano ang imo nga panan-awan man subong, no? Kaya rin kita sa COVID-19 pandemic, and then dodako gid man ang masiling naton bing impact man, especially sa inyo mga estudyante. So para sa imo, sir, paano mo man gin-address paagi sa imo nga pag-obra, sir, sa amo nga disenyo, Sir Jusone? Okay, sir. I definitely agree, sir, with the ang ginambal ni Miss Mariel kanina na about art can be a symbol of hope. Correct. So sa akong ginobra, if you can see, ang gigamit ko nga mga colors gamit ko nga mga colors are brighter colors to symbolize hope. Kaya ang pandemic brought us sir, devastation, not only sa gamay nga butang kundi sa daghang nga butang kay tanan affected mo. Correct. Manggaranon, pigado, tanan affected. So the message that I want to deliver sa makakita sang art ko is
to stay following the protocols of the government, to trust one another, to be united, sir. Correct. And to believe, sir, na there's always hope after after this pandemic. Oh, okay. But Sir Jusone, by the way, no, ano ni kalapad, ano ning size ang inyo ning canvas kid? Kalaparon, ang size kid bala. Canvas? Oo. Nalipat ko. Pero ang doon isa, yun sa bala, sir, piece ng plywood, balang ginabakal. Palarihas lang kamunita ng sizes? Oo. Same na, sila naghatag, sila nag-provide. Grabe, no? Sa kalapad-lapad, no? And then it takes So, isagid sa 6 hours. plywood nga ginabakala, bala sa mga hardware. Abo gina siya gali kalaba, no? So, sige. But Sir Jusone, by the way, inyong mga prizes, ikaw nakakuha sa first prize, no? Ano ang kamusta ang feeling mo kay ikaw ang nangin mapalaron man mi nakakuha sa pinaka mataas man bing premyo dira sa mo ning paindisinde, sir? Actually unexpected gidya ang pagdaog ko kay I thought gidya nga ang madaog si Sir Buddy kay pagado to damo ko gakabatian nga sa sa gadget siya ako nakadaog siya before. Do nagtatak ng pangalan niya, no? Nagtatak ng iyang pangalan sa muna competition. Oo. Do ka title holder na siya sa bago. Correct. Kag veteran na siya sa bago sa painting. So pagkakita ko sang iya work, namba ko sa gadget siya kag gina-admire ko siya very much kay ka-approachable siya kag humble siyang artist. Correct. Pero ang experience ko winning the competition, it's very humbling kay balang feeling nga wala kaga after sang prize, wala kaga after everything. Ang gina-after mo lang isang experience and maka-gain ka man balabag ng friends in the art community. So, humbling experience siya to win. Yes. Okay. So, sa amo ni sir nga time do nakasiling ka man nga do napa-challenge ka man? Oo, napa-challenge gid. Napa-challenge gid. Oo. Kay masiling natin din, di maging siya lahog, di ba, no? Regarding sa size. Siya lahog gid. Kay kay open category siya daan. Correct. So open gid ang age. So kabalo naman ta sa mga experience magitan gid sa stroke sa aton ni obra. So ang una that's why na challenge gid ko. Grabe, no. So great experience naman no, additional naman ng experience para man sa imo. Sige, yes. But Sir Jusone, mga pilagin kaning inyong first prize nga nabaton gani? Okay. Ang first prize actually 6,000 siya. 6,000 pesos. 6,000 pesos, yeah. Well, dako na nga bulig para sa inyo is bilang isa ka estudyante. Ano ka na gani, sir? Senior high school or college na? First year college. First year college. Dire man sa Bacolod nag-eskwela, no? Okay, Anong course mo, sir? Sa School of Architecture, Fine Arts and Interior Design. Okay. Oo, sa dira ka gili. Architecture, Bachelor of Science in Architecture. Architecture architectural, no. So tidako gid man na siya gali nga plus points man sa imo, no. So sige sir, no. Ano mo bi sir ng mga expectations mo para sa atong mga younger generations, especially sa mga mahiligon gid rabi mag drawing dra o kung mag-paint man, sir? Okay. A message, sir, for aspiring artists? Yes, pero sa mga kabataan, rabi nga, ma-inspired man rabi sa mag-drawing or mga monibla, sir? I would say, always find interesting in something. Kay kung may interest ka into something, you will be able to imagine, to understand, and to also find the good in everything. Kay kabalo ka mo, this pandemic brought us really harsh situations, not only not only sa mga pigado, kundi sa mga manggaranon man. So, always find the good in everything that you do. Kay kung may passion, kag kung may determination kita sa mga ginapang tanaw ta in everyday lives, data makadiscover mga unexpected things. Like for example, makakadiscover ka nga may talent kagali sa kabutang. Oo. So, always find the interest towards something. Okay, well, that's nice. Sige. Sir Jusone, salamat, Ged. Balikan ta kada karon. Kay Ari, ating karon Sir Buddy, no? Sir Buddy, good morning. Hello, Sir Bud. Sir Buddy. Hello, sir?
Sir, good morning. Mabatian mo ko, sir? Good morning. Okay, sige, salamat sa pagbalik, no, kag pag-upod rin sa amon liwata. Sir Buddy, no, na-discuss to namon kaina ni Sir Jusone and Miss Mariel ang ilan nga mga nabuhat be sa pag-paint man. Pero sa imo, sir, kaina na mention mo to nga madulom ang imo yung interpretation, no? Kaga because of this COVID-19 pandemic, do kadulom gid man sang sitwasyon kon dumdumon lang naton. Pero Sir Buddy, para sa imo, ano bi ang matanaw mo, no? Mahambal mo man bi sa aton nga mga kauturan nga mga Pilipino, no, nga nagapatayan pagyapon sa pagpangabuhi with this COVID-19 pandemic, Sir Buddy? Sa mga tao kag sa mga putod naman sa mga sininga kalibutan, na ambal ko sa inyo nga ini nga mo nga art na message na mo sa inyo nga ang akon nga obra para ni sa aton tanan. Nga sa kadulom amo ng pandemic may kasanag sa likod sa kadulom. Correct. Okay. Pero Sir Buddy, no, for how many years na you are very experienced na, no? Nag-mention na kanina si Jusone sa akon nga you are one of the threat man dira sa iban nga mga artist kay syempre pangibabaw ginang imo nga pangalan ng imo abilidad sa syudad sang Bago. Pero Sir Buddy, no, paano sa aton nga mga ulihing tubo be nga sa mga kabataan, sa mga mga new generations, paano mo bi sir ano man sila be, ma-advise man be, no? Because nga well experienced ka na ya, Sir Buddy. Sige, sa mga huling tubo gid man yung mga kay mga anak ko na ni sila mga artist subong. Gani, sir. Kaya ina-invite ko man sila nga ilang abilidad, nila gid nila pa tawag na improve pakita nila. Ipakita gid nila nga sila may abilidad, kag hindi nila i-develop nila. Pag nag-intra man sila ganang encourage man sila ganang mag-intra sila sa akon nga exhibit. Sila ko drawing ka mga drawing, mintras kanto mag-drawing ka mo. Hasta hindi lang sa inyo na hindi lang na sa iban or sa sa inyo gina ngalan ang kuan man ng inyong ngalan, makilala ka mo, kamo may abilidad. Kaya para sa sunod nga henerasyon, kamo naman magano sila nga sa mga bago nga mga artist. Kung sila mga baguanon, wala ni sila nakita ko nga abilidad nila kumayo sila magano. Kaya nakita ko man ang akon sitwasyon sa una sang bata ko. Kabis ka nang hindi nga nga abilidad ko kay nadula na ni sakon. Nagubran ako, dahil nang ginabra ko. Aran ako sa construction. Kapag-ubran ako sa tanan sa mga mga kabinet or paminta. Ang things ko dito nadula. Okay. Ang uli, nakita ko na sa bata ko nag-ubra mo. Bataan ko na 5 kabilog, bata ko puro laki mo na. So ang ko, uli, nagbalik naman ang competition ganyan Hindi ko, tilawan ko ba kung nara pang abilidad ko. Arag yapon, hindi madula. Amo gina. So, mambal ko sa inyo. Mientras tanto, hindi madula ang abilidad nga mo ni. Gabi. Patayunan nyo. It takes years, no? To develop mga abilidad, Sir Buddy. So, grabe man, sir, no? But, subuti makita mo man sa mga kabataan, sa mga na-mention mo itong mga new generations, mga artist, ang dedication bala, Sir Buddy? Grabe bilib nagi ko nga dahil sa una crayons lang ang man subong niya sana sa oil canvas na realism makita mo gid nga abilidad sa paraan subong. Gabi, no? So Sir Buddy, as the third prize winner, no, pila gani ang imong nabaton nga premyo, sir? Bali 4,500. 2,500 pesos, no? But 4,000. 4,500, sorry. 4,500. Pagkabaton mo nga ikaw ang third prize winner, nakapinsar ka man bala, sir, nga dumay threat man dra para sa imo, nga basi bala makasiling na to nga
you are expecting makuha mong first prize and then ano pagid Sir Buddy, nakapinsar ka man maamo na mga butang sir during the times ng competition. Ay na nga butang sir, boy ko na ginalaw nga magdaog ko or ano. Gani, oo. Kaya nga to niya nga ano, hindi kita mag-judge na mo. Correct yan. May judge. Ginambala ko na sila. Ako nang mataon pero hindi na. Karon kun way nagano, karon nagano sa concept ang ato nga ano nga Painting. tema. Correct yan. Kita naman no lain yang paminsaron sang judge. Ang judge siya may ano na ya may lain nga ano tige ang ato niya mag-obra tati. Biskan nga ano kayo sa obra mo kung wala mo lang sa concept sang Wala sa concept. Malayo. As long as Sir Buddy lapit gid ka tama sa concept no. No Sir Bud no. Daw laban man pero hindi man ko kano kahit ga-respetar mo ta sa judge ta mo. Judge kinaya maka ano. Makahatag puntos. Atol. Okay, sige. But with this Sir Buddy, nakuha mo ang third prize, no? So para sa imo doon ako sa Pablo Sir Buddy, natilawan naman biliwat ang kadalagan. So sa mga next competitions, padayon gyapon. Ano sir? Sa next na mga competitions, sige gyapon intra. Yung ano gyapon na sir eh. Open round pa nila. Di ba no ang imo nga pangalan sa syudad sa Bago when comes sa mo nga mga size ang competition nagapangibabaw gidaan Sir Buddy. Ate salamat ko na no. Ay mga kabataan naman namon ang taga-anta priority sa mga kabataan yan hindi sila encourage sila nga mag mag-intrag sa mga bunang competition. Hindi sila magakulba nga ang ila kontra sagad-sagad or ano daw kadula na sa imo ano mo sa muna nga kon gani crayons lang ginano ko gina color ko pero way ko kadulaan paglaom gani sige no nga ano hindi ka daog man ta kaloyan man. Well at least pala Sir Buddy no maka-share ko pa sang ideas mo in some other painters tira sa mga sa mga manog pinta man da bala no sa mga enthusiast when comes to arts and this in painting Sir Buddy. Mo na gani invitar ko mas lagani nga magano sila sa ako mag-join sila sa ako sa exhibit. Kaya exhibit mo kuda sa Bacolod. Oo. Para mang bago man no man kada so hindi lang ang bago makilala sila man. Gani man. Sila man na ngala na makilala. Okay, gani man. Sige. Sir Buddy, salamat kid no. Ma-proceed ko kay Miss Mariel. Miss Mariel? Morning, Miss Mariel. Yes. Ma'am, mensahe mo bino sa mga pamatanon nga kaangay man sa imo nga mahiligon man bi sa amo ni nga mga sahi sa mga aktibidad. Ma'am Mariel. Ano sir, luwat? Pwede. Mensahe mo ma'am no sa mga pamatanon nga kaangay man sa imo nga mahiligon man sa amo ni nga mga sahi sang activities bala or mahiligon man bi sa arts, ma'am. Okay. So, ang mahambal ko lang sa mga pamatanon sa buong nga kapareho ko ng hindi gid ka mo mag-untat sa pag-practice, sa paghandom, kag mag-improve gid ka mo na magdugay nyo nga ano. Adlaw-adlawan nyo nga practice kay ma-improve gid ka mo na. Oo. Sa art. Oo. So, ikaw gani ma'am, 5 years pa lang nag-ano, no? Bago pa lang gani, no? Kay, actually, sir, wala labot sa drawing. Ano? Sa line, nag-volunteer mural painting sa mga school, sir, dili sa Bacolod. Wow, ga-volunteer ka gali mga mural paintings, no? Wow, okay, grabe. Sa mga eskwelahan. Okay, city at least bala no, because of this pandemic, di makabulig-bulig na sa inyo, no? Kag bisan pa paano makahatag-hatag man bala sa inyo kay kamo bilang mga estudyante, stay at home lang kamo, no? Ano kamo? Online class lang kalabanan dan sa inyo subong? Okay, sige no. Sige, mayo gid. Sige, lastly no, mabalik ko kay Sir Jusone. Sir Jusone, sir?
Yes, sir. O before kita mag-answer, basi may gusto ka dabing nga pasalamatan man kag tagantak mo sa tiyempo nga makahatag sa inyo dira nga pag tamyaw man sa inyo diri nga mga himata man, sir. Kapag pasalamat man, kung may basi gusto ko mo pasalamatan dira. Okay. So first of all, thank you so much to God nga ginhatag yung talent sa amon. Thank you so much sa nag-support sa akon, especially sa team ko sa amon barangay. Thank you for sa barangay kapitan Henry Abdon sa barangay namon. Kag thank you so much sa Bago City Tourism City nga nag-organize ang painting competition. Thank you sa mga friends ko, thank you sa mga classmates ko sa LCCB nga nag-push ako nga mag-join. And thank you kay minakilala ko nga mga bago nga mga art, aming mga friends sa art community, especially these two people. Thank you so much for the experience. And thank you so much, man, sir, for inviting us to be interviewed for the National Arts Month. So that would be all, sir. Welcome. Sige, no? Salamat, kid. And next, Miss Mariel. So, pareho man kay Sir Justin. Gusto ko pasalamatan si God. Tapos ang mga tao nga Okay. nag-motivate ko sa mga competition. Kundi arts sa mga tao nga against ko. Okay. Sige, no. Ito nag-fluctuate kitang signal, ma'am. Sige, Ma'am Mariel, salamat. Sir Buddy, sir, before kita mag-enda. Sir? Sir, ano mo dabi, pagpasalamat mo na lang before kita mag-enda. Sige, una tanan pasalamat sa sa Ginoo nga muna nakadaog sa third place kag subong man sa mga sponsor sa tourism. Yes, sir. Pagdasal sa amon kapitan din nga si Kapitan Gadyan. Kag sa mga mga tanandang opisyalis sa sa tourism. Kag sa imo man Bombo, bro. Yes, sir. Sa Bombo Radio sa pag-interview sa amon. Damo gyud salamat. Okay, sige. Salamat kid sa inyo nga tiyempo, no? And once again, congratulations sa inyo. So, padayon lang gid kung ano ning inyo nga ginapalangga, Sir Jusoni, Ma'am Mariel, and Sir Buddy. Okay. Sige, salamat gid sa inyo. Have a blessed Sunday and thank you. Thank you, good. Okay, you're welcome. Sige, no? So, mga kababuhat, ito na ba ang atong mga bisita, no? Ang mga winners sa last week, no? O nagligad ng mga sinimana sa National Arts Month, no? Especially sa bahin man mismo sa 76th Charter Day sa Siyudad sa Bago. Considering ipatigayan mismo dito sa Bantayan Park ang isa ni sa mga maghahatag man sang oportunidad sa iba na ato nga mga artist diri sa local scene, no? Especially sa bahin sa Siyudad sa Bago nga mapakita ilang mga abilidad, no? Even though nga ari kita sa pandemic, ting iban do medyo affected man ang ilan nga mga plangabuyan, ting iban daan nga mga kauturan naton ti do gasalig naman lang bala no paagi man sa pagpinta o kung pagdrawing o kung pagpaint man, so tidras liya maka luwag-luwag man, no? But galing ti ginigo kita sa COVID-19 pandemic, so amo to nga tema ang ilang nga draw, no? Kung paint sa dako nga canvas, no? Imagine mo la for 6 hours tinguan mo nga matapos ang muna kalapad nga canvas starting from 8 a.m. to 3 p.m. So, sila itong tatlo ang mapalaron ng mga tagdaog, no? Sa muni nga paindis-indis sa syudad man sang Bago. Time check. 35 minutos na nakaligad sa taknang alas 10 ang aga, mga kabobo. Standby ka mo dira. Kamay dugang pagkikita ang mga talakayan kag tupiko sa nagapatayon nato nga palatuntunan ng Good Morning Philippines. Bombo Radio Bacolod. Number 1 Basta Radio Bombo.
Kabalo bala kamo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga buta nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto na nga mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halik sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kon udto o kon hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kon maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini ka pamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kon ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease.
pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtod nga pag-alagad kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma, ang Ginoo sang tanan nga panahon. Mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay.
Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo. Okay, sige, pabalik na sa ato niya nga palatuntunan drigid lamang sa Good Morning Philippines, sa ato niya nga mga kauturan kag, sa ato niya nga mga kabombo. Sa subong iya nga aga, nagdangat na kita sa oras 47 minutos na ang nakaligad sa oras nga alas 10 sa aga. 47 minutos na nakaligad sa oras nga alas 10 sa aga. Sa ato iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. Padayon ninyo kaupod subong iya nga aga bombo Ansindol Sorilla kag bombo France Andrew Burgos. Sa pihak nga linya, mangin kaupod naton mga kabiyanan si Sir Ian Arnold Arnaiz. No? Sir Ian Arnold Arnaiz na ang Project Development Officer, PIO designate sang DepEd Province of Negros Occidental. Amat-amat na, nagsugod na ang limited face-to-face classes. Anong pinaka-latest update? Ano ang observation? No? Kag sa sininga sunod nga mga inadlaw, mabalik na gid ay hantanan, no? Nga klase. Imagine bala Bombo Anthony, no? Sa ato yung mga kauturan, sa ato yung mga kabombo, duhaman ka school year ini. Actually, ang year 2021-20 school year 2021-2022 manog tapos na. So basically ikaduhagid no nga school year. Sa pihak nga linya sang again ang PIO designate ang Project Development Officer sang DepEd Province of Negros Occidental. Sir Ian Arnold Arnaiz. Sir Ian, maupod mo diri si Bombo Ann kag Bombo Andrew. Maayong aga. Maayong aga Bombo Ann, maayong aga Bombo Andrew kag sa tanan nga napamati sa inyong programa The Good Morning Philippines. Good morning sa tanan. Okay. Sir, kamusta ang pagsugod sa limited face-to-face classes sa pila iya ka mga banwa kag syudad no diriya sa aton sa probinsya sa Negros Occidental? Bomboan sang nagligad na semana may nag-open kita pila ka schools para sa expanded face-to-face. Although nga may nagasugod na kita sa limited face-to-face atong duha ka school nga nag-pilot, ang Aguntilang Elementary School kag ang Valladolid National High School, pero dindugangan pagid naton
Actually, sa ato na listahan, we have 16 schools. Pero hindi na sila dululungan nag-open. Kay tungod nga sang February 17, may apat na schools sa Valladolid na nag-open. Tapos ang February 21, may nag-open naman another 4 schools, ang Isabela National High School, Antipolo, kag ang Canroma Elementary School dira sa Pontevedra, kag ang Kansilayan Farm School sa Murcia. Sa buwas may ma-open naman ng mga around 8 naman ka schools. So kumbaga ang 16 by tomorrow ano na sila, open na sila nga 16 sila ka schools. Okay. So all in all 16 schools mabukas na gid tanan February 28, sir? Actually nag-open ng iban. Ang 8 na lang ang nabilin ang ma-open pa lang tomorrow kay buwas lang yang ilay ang schedule. Yes, no. I-clarify natin, sir, can we enumerate again sa mga madugang nga mabukas buwas? Ang tomorrow ang ma-open is ang Pahilanga National High School, that's in Hinigaran, ang sa dira sa Pulupandan, ang La Castellana Elementary School sa La Castellana, ang Nonayshi dira man sa Hinigaran, ang Bungahin Elementary School again sa Isabela, ang Aguinaldo Elementary School sa Hinubaan, ang main school sang Enriqueta Montilla de Esteban Memorial High School dira sa Pulupandan, kag ang Bilbao Ibico National High School sa Hinubaan. So ano sir, ang ginpili naton sir kung 16 isa-isa lang kada banwa or syudad, sir? Actually wala kita nag-prioritize sa kada banwa kung ang tanan na schools nag-assess na sila sa ilang preparation. Okay. Tapos if they find out nga prepared sila, they submit themselves for validation sa division office. Okay. So kadtuan sila sa validating team sa division office para ma-check gid ang actual, ang physical nga preparation. And then from there, i-recommend kung makita nga prepared din sila, i-recommend sila dito sa regional office, and the regional office would endorse it to the central office, and it's the central office that approves the list of schools nga pwede mag-open for the expanded face-to-face. So ang 16 na gin-validate kag piliin na kag aprubahan sa ato na central office. This 16 schools, sir, ano ni kalabanan ng area? Inang namin ko medyo malayo sa due ang population, mga mo sina. Not all of them. Kay tikon lang taon ta ang Valladolid National High School gani ara la siya along the highway. Ang Isabela National High School ara man na siya sa proper. So wala, ang ginalantaw lang nila, ang importante, one of the basic requirement is that within the 28 days prior to their opening, dapat 0 case ang ilang barangay or where they are located. Kag ang catchment barangays kung diin naghalin ang mga estudyante nga ginpili nila, dapat 0 cases. Kag amo na nga may iban pagig requirements, dapat approve sila, allowed sila sa ilang local government unit. Kag ang mga kabataan may mga parents consent naging pasugtan gid sa mga ginhikanan nga para mag-eskwela sila sa face-to-face. Yes. Ang sa elementary, sir, inang sa grade level ginpili lang ni kung ano nga grade level lang ang limited face-to-face? Actually, ang Bambuan, ang pilot, no, ato lang duha pa lang iya ka school, ang Aguntilang, kag ang Valladolid National High School, nga nagsugod sa December 6, amo to sila ang limited face-to-face, meaning to say, ang ilang gin-offer, kung ano lang gin-allow sa DepEd. So that time, ang gin-allow sa DepEd was just for elementary, kindergarten to grade 3, ang sa high school naman, senior high school. Pero this time, kay tungod it's expanded, nagdugang na kita sa mga grade level. So for example, ang laban na sa 16 nga schools, ano na, ang sa elementary full class nga kindergarten to grade 6, kag ang sa high school nag-offer na sila sa grade 7 until senior high school. So that's why it's called expanded. However, it is still limited kay tungod na not 100% of the population will be allowed inside the school. I-prioritize lang gyapon kay tungod we are still limited by the IATF protocol. So kung lantaw nato ng protocol, ang isa ka standard classroom can only accommodate
10 for kindergarten, 12 students for elementary, and as many as 20 for the secondary schools. However, depende gyapon sa size ng classroom. Kaya kung gamay-gamay, dapat they have to lessen also the number of students. Okay. So, expanded na gid siya. Pero sir, ano ang, kundi ina-flash ta sa mga pictures, no? Ano ang, let's say, ang protocol gid siya sa estudyante, ano oras, ano gid siya, normal nga klase, 7 to 5, amo na? And then, anong himuon nila pagsulod sa school? Actually, Bomboan, limited man ang ilang class schedule, no? Kaya tungod they are allowed only half day. They cannot eat their lunch at school. So usually they start at 7:30 to around 11:30. And then lain naman ng batch, well, depende sa class schedule, class program ginubra sa eskwelahan. Kaya kung many of our schools half day lang yun, kaya tungod na they have to consider also nga mga teachers 6 loads lang ang ihatag, hindi pwede magsobra, so standard man na sa gihapon. So paiguon nila taking to consideration all the protocols nga ginapangayo nga hindi makapanyaga ang bata sa eskwelahan, kailangan makapuli siya before lunch, etc. etc. Kagamo na yung number of students inside the school, inside the classroom at a given hour dapat limited man. Oo. Okay, Sir Ian. Good morning, Sir Ian. As na-mention mo to, no, it's limited lang gid man ang numbers ng students. Paano ni Sir Ian, may gina-screen ni bala in related of sa vaccination man ba status sa mga students? Well, actually, yeah, that's correct, Bombo Andrew. No? May prioritization kita nga ginobra. Una, sa distansya sa panimalay nila. As much as possible, ang mga wala na lang anay nag-travel via public transportation, kung pwede lang ang nagalakat lang anay. Kag syempre ang ginalantaw ang safety and health nila. So kita prioritize gid subong ang mga vaccinated na mga kabataan. Kay tungod nga limited pa man lang, tapos ti amat-amat pa man lang. Eventually maging inclusive ang pagpa-participate sa mga kabataan, meaning to say maski na itong mga malagyo kag ang mga wala pa nabakunahan, posible nga pasudlod man sila sa eskwelahan eventually. Pero as of the moment, kay tungod dati ara pa man lang sa hindi man siya trial stage kundi gamat-amat lang kita kay progressive man yung pagpa-open natin sa face-to-face classes. So gina-prioritize lang anay para lang hindi lang mabutang man sa alang-alang ang ato ng mga eskwelahan. Oo. Okay. But Sir Ian, in speaking of vaccination, na-mention mo nga mga schools nga mag-open. So, may progress na ini sa vaccination rate when comes sa mga muning mga pangidaron, Sir Ian? Yes, kay tungod nga ang tanan ni sila ang mga schools nga nag-apply for the expanded face-to-face, make sure man nila nga mga kabataan nga gin-include nila are already vaccinated. So, kumbaga, sige ang kampanya nila para magpadamo sa mga kabataan nga magpapakuna. Not only the learners but also their personnel. So most of them also, ang mga personnel nila are already 100% vaccinated. Kaya kung hindi bakunado ang mga personnel, may prioritization man. Kumbaga unahon tagig pasulod ang mga bakunado before ang mga unvaccinated pa ipa-intrahon. Okay. So, sir, ang mga unvaccinated as of now, modular lang sila gyapon, sir, Yeah. Actually, maski nang naga-face-to-face, they are into blended learning. Meaning to say, it's a combination of both the printed modules tapos ang ila face-to-face. Kaya tungod nga in 4 hours, hindi mo man makover ang tanan ng mga subjects. So, gin-prioritize man ang mga subjects na offer nila. Ang iba na subjects nga wala kita face-to-face, printed modules man Japon ang pamaagi para magtuon ng mga kabataan. So ang mga wala na include sa face-to-face, of course, they are still going to continue with their printed modules. Okay. Okay. Sir, ma-proceed ta sa feedbacking, sir, sa halinsang last week, no? Nga nagsugod bala ang ining face-to-face classes. Kamusta ang feedback sa mga teachers or sa tagsa ka mga eskwelahan nga nagpatigayon si Sir Ian? Well, ang aton very positive ang pagbaton sa ninyo. Kay from the very start pa man lang, mga teachers and the parents are already clamoring for a face-to-face classes. Kay tungod nga nabudlayan ang tanan sa pamaagi sa printed modules or the modular delivery of education.
So mismo ang mga parents during the orientation, sila mismo ang push nga i-continue na kag ipadayon nagitang face-to-face. Kay tungod na kita-kita nila kabudlayan sa mga kabataan. Same thing with our teachers. Kay tungod na ang ginapanumdum naman is the learning, the quality of learning sa mga kabataan. Kaya problema nato with the printed modules nga kabalo na kita kaldamo na kita nabatian na nabudlayan gid ang kabataan kay way may nagatudlo sa ila on their own sila gatuon. Usually ano gid ang makuha nila kung saging nila ka Google nga kung hindi man lang nila maitsindihan man ang ila ginabasa. Lain gid kung may giya, may presence ang isa ka maestra or maestro na magatudlo sila ka baka paitsindi sa ila sa mga concepts kag mga theories nga medyo mabudlay itsindihon para sa ila. So it's very positive. Medyo ang iban muna nga medyo ang iban wala pa nag-apply kay tungod nakita nila nga sa requirements ng assessment tool medyo damo sa mga kilanglanon ipamutang. Ginapanumdum nilang gasto. Many of them are small schools kag ang ila MOOE, ila budget is very small. Kung baga do na ano sila kung paano na paigoon. However, kung lagtawon, ara na in place na tanan nga mga protocols kay tungod na it's COVID protocol halin pa last year, halin pa sang pagsugod sang COVID, din pa put in place na nato ang mga kilanglanon niya ina. It's just a matter of enhancing them, adding them or augmenting them para kay tungod na ginalantaw ta kadamaan na ni damo na nga tao sa sulod sa eskwelahan. Prior ang mga maestra lang o mga personnel lang ang gasulod sa school pasidyo kailangan supplies ang kilanglanon nila okay lang pero subong tigdamo na kay tungod nga mga estudyante ara na. So amo na nga medyo may apprehension lang ang iban pero gina-assure nato na pwede gid magamit nila ang ilang mga budget for the supplies. Pwede gid sila kapangita partners makabulig sa ila nga makahatag sa mga ining makilanglanon para ma-put in place gid ang mga protocols. All the rest, why naman gid ang galastuhan? Ang mga galastuhan lang mula na ang mga COVID interventions naton. Oo. So like speaking sang supplies, ano nga mga vital nga mga supplies, sir, ang do pinaka-request gid subong sa mga eskwelahan, sir? Well, actually, ang magsugod ka pa lang dyan sa gate, you need to have a thermal scanner. You need to have logbooks for the contact tracing or for the logging of the students. Tapos may alcohol kada, may wash facility kada along the way. Kaya kikilangan until sila magsulod, nakapanghuga sila. And every now and then, they have to wash their hands. Di pagsulod nila, pag abot nila sa classroom nila, dapat may thermal scanner. Ang iban, gina-exaggerate din, may thermal scanner gyapon, may alcohol gihapon. Kagway labot, may mga signages kita, may mga, kumbaga, may mga pintura ang mga salog nila tanan subong. Kay tungod na may mga markings kita para masigurado ang physical distancing sa mga kabataan. So, ini tanan ng mga kilanglanon, naga-entail gid man siya budget kay isang una why man niya sa aton yang needs ng school no pero subong nagsulod that's why nga dapat man nadugang man nga budget pero they can make use of their MOOE para lang mapatigayon ang inging mga protocols and we are very also grateful to many of our partners sa kada LGU may nagapanghatag gabulig sa mga schools nga ini nga para mahatagan sang supplies kag mga equipment pati ang ating provincial government just last year no 2021 from the DRRM fund and from the Child Protection Fund mga around 5 million ang ato na baton sa provincial government kag ining pamakal sa mga supplies kag equipment kag panghatag sa ato ng mga eskwelahan. Okay. Sir, sa pagbalik bala ang mga ginikanan tibla sang module nga ti sa mga matamat na pero sa duha ka school year tiga reklamo gid man yang mga ginikanan mo budlayan sila magpaitsindi sa ilang nga bata no very challenging ang mga teachers sir amo man kalabanan ng mga teachers nagambal nga ti dapat ma face to face na gid kita classes sir. Yeah, majority of them are kay tungod nga nabudlayan mas imagine mo bomboan they have to distribute ang nagsugod kita ang distribution nila they have to travel to every barangay just to distribute the modules then go back naman pagka Friday to retrieve all of them although na-adjust na nila subong naliwat na nila subong kaya
many of them sa school niya lang gina-pick up kay kundi ko sa barangay dalon kadula kunti sa mga modules. So makita mo may kabudlayan diya para sa mga maestra, mas nakita nila ang difference during the time nga nagatubangay sila sa kabataan nila sa sulod sang classroom sang sa subong nga wala nga ginadulong lang ang mga modules. So nabudlayan sila for them also physically kag nakita man nila nga anong learning nga nadabalaan sang bata through the printed module. So that is why nga maskin sila naluoy naman lang sa mga kabataan nila kay nga gusto man nila nga magdayon na gid kag implementar na gid ang face-to-face classes. Maski why gabalik ang mga kabataan katiban sa unang mga teachers doon gaugtas kayo mga kabataan. Pero mas trabahoso ni sir kung wala face-to-face. Para sa mga mas trabahoso sa kay tungod nga ang printing pa lang ang pag-sort out sa mga modules, ang pag-distribute, ang pag-retrieve tapos liwat naman. Kumbaga tedious siya, makapoy siya physically. Although sang una during that time naga face to face sila ugtas here, ugtas dira. Damo sila ulugtasan pero na-miss naman nila ang pag-ugtas, na-miss naman nila ang pag-atupa sa mga kabataan. That's also the reason. Siguro ara man Japon ang sincere commitment sang aton nga mga maestra, hindi man sila guro tanan pero kadam-an sila, majority of them that there's still the sincere commitment to their profession nga magtudlo gid kag siguraduhon gid sa pagtudlo nila may natun-an man ang ilang mga kabataan. Okay. Sir Aya, may pamangkot lang gid ko. So subong in related man to kaina sa vaccination. Subong do medyo nagdugang pagid ni ang inyong mga task bala kay syempre ang mga LGUs diri when comes sa progress bala sang progression sa ilaning vaccination rate. So dapat sir ayan isundon nyo man do bantayan nyo man sir kay paano ni para mapatigayon balik ang mga limited face-to-face class, sir Ayan? Well, actually, ang ato ng mga schools nag-monitor kit man. As a matter of fact, many of our schools are being used as vaccination center man. So ginamonitor nila ang data as to the number of learners na nagpa-vaccine. Kaya tungod nga dira man, it's also their basis for planning kung ma-apply gid sila kag if they're ready for the face-to-face classes. Kaya kung makita nila nga madamo na sa mga kabataan nila ang ara may bakunado na, siyempre they have enough number naman to offer the face-to-face classes. So, ang aton na mga schools, together with the whole division, nagkampanya gid gani para nga sang vaccination sa mga kabataan kag sa mga personnel naton kag even sa mga parents. Kaya hindi malikawan ng mga parents masulod man sa eskwelahan sa pagsugat dulong pa lang sa ilang mga kabataan. So, sige, padayon ang ato nga kampanya para sa mga wala pa nagpabakuna nga i-consider gid nila vaccination para man hindi lang sa kaugalingon nila, para man sa kabataan nila, para mapatigayon naman ang insakto nga pag-edukar sa mga kabataan nila sa sulod sa eskwelahan. Okay. So with this sir Aya tisubong ang reaction man dira subong di mga kabataan paano man sir may mga reactions kung madang mabatian when comes sa ang ibang mga kabataan 5 to 11 years old, I think doon na bakunahan na, pero may mga reactions man dira sir when comes sa parents sir or so far wala kita may nabatian from the field regarding sa 5 to 7 years old na coverage sila tungod kindergarten. Yes. So far though, I don't know if we already have LGUs na nag-implementar sila except for Bacolod City siguro. Okay. Pero so far wala pa kita mga feedbacks na nakuha from the field. Okay. Sige sir, thank you sir. Speaking sang vaccination sir, kamusta ang vaccination sa mga teachers na cover na tanan or may hara pagid na bilin nga wala pa kapavaccine sa subong sir sa subong nga tiyempo? Miss Ann, kay tungod natin nag-matter man ang vaccination rate sa kada banwa, may mga banwa nga medyo mahinay. Pero in general, ang bigger picture sa Bilogan Division, we are already at around 90 to 92% na vaccinated ang ato ng mga personnel. Pero nag-matter na, that's the average in the whole of Division of Negros Occidental.
Pero kung lantawin mo per LGU, may ara gid nga medyo manubo paghihapon. May ara nga medyo kompleto na nga 100% na sila. Pero amo na nga on the average 90 to 92% kita. That's based on the data that we have coming from the school health and nutrition unit naton. Amo na nga hindi taman mabaso nga ang iban hindi gid magpapakuna kay tungod na they were advised by their own doctors, by their own personal doctors nga kay tungod sa comorbidity nila hindi sila pwede makapabakuna. Ang iba naman ti ara paghihapon na may mga fears man gihapon, no, pero as ang majority ara natapos na gid man sila naka second dose na already on their third dose na gani siguro, just like us dira sa division office, kami tanan halos na tapos sa bakuna. So sige, ang ato niya pag-monitor sina kay tungod this is part of the basis sang planning sa mga eskwelahan para sa preparation man nila for the face-to-face. What will happen to this nga nabilin nga mga teachers nga mga unvaccinated? Ay allow pa sila sa gihapon, sir, to go to school o kung saan sila na-assign or anong mahimo sa ila? Well, bomboan nga balaan nato na it's not mandatory gid man ang vaccination, no, kasi civil service has not issued anything regarding that. Tapos ang civil service still continues to implement the alternative work arrangement. So ang tanan ng mga teachers, kay tungod limited pa man ang mga wala na bakunahan, they are not yet the parts ng priority group na pwede makasulod sa eskwelahan para magtudlo sa face-to-face. So they are given the alternative work arrangement. Ara lang sila, the work from home sila. So they are given also the task, no? I'm quite sure sila ning ga-handle sa mga printed modules. Kaya tungod na pwede madala muli nila sa balay, dito sila printa, tapos idulong lang sa eskwelahan para ipang-distribute. Sila man nila ang ginhatagan sa task para mag-check sa mga papel, para ang mga nag-duty, yan nag-report sa eskwelahan, hindi man masuprahan sa obra. No? So gina-divide ang task according sa ilang status, according sa ilang sitwasyon, para fair man ang para sa tanan. Amo man sir sa mga, sa mga estudyante, bala sir, kung mga unvaccinated, kasi syempre gina-allow na ang 5 to pasaka, no? So kung unvaccinated, hindi man sila anay pagpabalikon sa school as of this time, may ara nga mo sila, sir? Yeah, as what I mentioned earlier, bomboan ng prioritization kita. Na-prioritize na kay tungod limited pa man, 12 pa man sa kada classroom ang makasulod. So ang ginauna nila sa mga ang mga ginauna para sa face-to-face at ang mga vaccinated yun. Kaya tungod natin priority natin ang safety at protection sa mga kabataan. Okay. Sir Ryan, so since last 2 years, no? 2 years ago nang amo ni bing kabudlayan man sa tanan, no? Especially sa bayan sang education. Sa subong ning tion, Sir Ryan, doon muna ni siya ang dumay pinakadako nga number of students nga makapalapit sa eskwelahan, sir? Well, this is just the start. Actually, this is a 3-phase ni sa Bomboan, Drew, no? Bomboan. Nagsugod kita dito sa pilot limited face-to-face. Now we are already on the second phase, which is the expanded face-to-face. Pero limited man sa Japan in some ways. Pero this is already leading towards the all school opening sometime soon. Kung madeklarar na that we are COVID-free or whatsoever, di na siya padulong. Siguro by that time, muna siya nga hindi na maglantaw whether vaccinated or not. Kaya tungod nga na-achieve na ang ginatawag ng herd immunity, nga wala na sa may maka-infect, etc. Siguro, malabo tayo na once the time nga madeklarar nga sa mga health authorities natin nga amo na. So dira man nga pakanto ang Department of Education, amo na ang iyang direksyon. So para before kita maglabot kita, we have to prepare everything first, and then we have to progressively open the schools for face-to-face classes. Soon enough, mabuhay kay tungod na makabalik na kita sa quote-unquote the normal delivery of education nga naandan naton sa una. Okay, sir. Ano kani sir ang setup subong kay last time to wala sir may mga barrier, plastic pa na. Waay na gid na iya subong sir ang plastic nga na sir, no? That's one of the problems ang mga schools nga nahadlok mag-apply for face-to-face. Kay this is additional cost sa ila eh. Kaya tungod na magasto ang magpaubra sa barriers. Pero actually,
ano lang siya, gina-encourage pero it's not really demanded or mandated na kailangan may ara. Tungod niya lang daw naman ang ila financial resources. Ang importante, according sa protocol, according sa issue ng health office, na ang ventilation sa classroom is good, na ang flow ng hangin is mayugid. So kailangan as much as possible, open air kita, open ang mga windows, wala kortina, open ang doors, kung dugangan electric fan, padugangan. No need na some barriers actually. Ito nga isa na sa ka-feedback no nga nakuha naton na medyo ano siya sa visual, sa vision sa bata nga hindi ko kisa hindi kabate or hindi kakita galit namin ko na kay tungod buron kay plastic lang ginagamit so medyo buron magpasa sang blackboard so matindog pa ang bata para magkailapaw masa sa barrier so kilanglano niya magtindog. Tapos kung nag-ano man siya sa audio, kay tungkol nga tingamo siya obstruction sa sunod, nagapunggo ang sound, hindi na klaro ang ginahambal ng teacher. So wala, hindi na siya mandated, hindi siya strictly required. Ang importante is the ventilation. So kung air condition ang mga laboratory, dapat hindi lang agay mag-aircon, i-open air lang siya, i-open windows and open doors lang siya. Para ang flow ng air is maayo. Okay, so meaning to say, pero may mga schools pag-adjuster nga may barrier kung okay man lang sa ila. I mean, kung they have siguro enough. damo sila partners, damo sila resources, tiyan mo nang yung stricto gid nila, at subong ito, the way, sa ako nakuha nga feedback man sa nagligad na si Mana, na may i-recommend man nila daw ipakwa naman lang nila, kaya daw nakita nilang kapudlayan sa kabataan. Okay. Pero di ba sir, ang mga kabataan, yung mga subject na ang mga physical education, ang musina, basta yung mga contact sports bala. Ano na sir, ginadumidian na anay or okay man? So far, Bombon, that's part of the limited, no? Limited lang kita na sa mga subjects na nagahatag sa mga basic skills, no? For example, sa elementary, ang reading, ang mathematics, kag ang writing, amo na siyang mga importante nga mga subjects. Sa high school naman, kung ano to ang may laboratory, ang may mga hands-on, dapat amo na siya na i-prioritize. Pero we have to limit only to those subjects nga lang require individual activities, wala group activities, wala body contact. So for example, sa senior high school, ang mga smaunib lang welding, kay tungod ikaw man lang yung isang obra, way ka man na body contact, amo niya siya niya hindi na-prioritize. Ang mga massage, hindi lang anay, kay tungod there's body contact. So, limited gid siya. Limited in so many ways. In so many ways, okay. So, Sir Ayan, subong, for example, Sir Ayan, no, kung mangin, ano na ni kung mag-okay na gid ang tanan, magdalayo na gid bala Sir Ayan ang limited face-to-face. So there's a big chance pag ni Sir Ayan na we're hoping no kung tanawon lang nato bala sir into future na bala nga aspect sir. Di ba nato mapakta no basi sini nga tuig basi makabalik na kita sa full na gid bala nga face-to-face class. But Sir Ayan, ang mga kabataan subong paano ni no kung natun-an man ni bala nga for example yung modular type of approach ng education amo gini subong ang naga-trend. For example, kung magbalik na kita sa normal, no, pwede na siya balaihan, maliwat, makakas na. So, it takes naman, no, adjustment naman sa atong mga students, Sir Ayan. If you mean nga ang mga lessons na na-cover sa printed modules, yes, sir. Balikan. Oo. I am quite sure, Bombo Andrew, that would be the strategy of our schools, no? Okay. Na mag-start sila sa face-to-face, they will do the diagnostic. Kay kabudlay nga ipaproceed mo ang bata, i-advance mo ng bata, nga may kulang siya, nga na-behind siya, itong dawayan na itsindihan. So, I'm quite sure there will be remedial and review classes for them na paghiwaton sa mga teachers para lang kumbaga malagas ang dapat lagson kag para matupungan nila kung sa di na dapat sila nga lesson. Kay otherwise, mabudlayan ang next level, ang next nga grade level or even college.
kay tungod na kadako sang gap, kadako sang mga kakulangan nga wala na cover Correct, sir. tungod sa natabo sa during the pandemic. So I'm quite sure may ara gid ang mga teachers natin will be conducting remedial classes on that. Okay, sige sir. Salamat kid. Ang nakitaan ko, sir, tanan ng mga students and teachers are required to wear face mask samtang ara sa vicinity sang school. Sir, ayan. Yes, bomboan because it's part of the protocol. Maskin kita, maskin magwa kita or may pagtililipon, dapat we have to wear face mask. Why pa na iya deklarasyon na pwede na kwaon ang face mask. So they are required. Samtang ara sila sa sulod ng school, hindi nila mauba ang ina nga face mask. Except siguro nga kung manghugas sila sang guyan nila, sila man lang on their own man sila sa sulod ng banyo or sa wash area. So they can do that. Pero whenever they face or they are in a group or they are in a classroom, dapat they have to wear the face mask. Hindi pwede nga ubahon nila ina. May sanctions imposed sa estudyante. Paano ta ma-instill ang discipline, no? Sir Ian, I mean, syempre hindi na malipod. Mayara gina yung estudyante mapasaway gid, no? Hindi man ma-perfect. But paano ma-impose na sa mga estudyante? Ano ang advice niyo sa mga teachers para lang nga suksoko nila ang face mask? Remember, bomboan, subong mas damo ang teachers sa estudyante. Kay tungod nga not all teachers have classes. Kay tungod some of them wala man yung handle face-to-face. So, ang schools nato nag-organize din sila committees para may taga-bantay, may taga-saway. Amo na nga medyo hindi man makapadungol gid ang kabataan if ever kay tungod nga may manog lantaw sa ila, may manog saway sa ila, kag may available resources, may available stock sa mga classrooms kag sa schools naton. Kung for example nabugto ang ila face mask or nadulaan sila face mask or whatsoever, may ara supplies nga available dira nga pwede gid sila mahatagan, and not only face mask but as alcohol nila. Kay tungod gani may mga schools kita nga very very good gid in partnership sa resource mobilization. Damo sa ilang mga partners ang nagahatag para sa mga estudyante. As a matter of fact, ang iban may mga handheld ni lang ang mga alcohol ni nga sprayer, ng mga gagmay kada bata ginhatagan na muna. And if you notice sa pictures na ginapagawa ninyo subong ang Canroma Elementary School, they have this color-coded mask according nga sa grade level nila para makita kung ano ka nga grade level kag kung andiin ka nga classroom dapat masulod. Kay kinahanglanon hindi ka magpangnugayawon sa sulod sang klaseng eskwelahan. So kung di ka lang nga classroom dito ka lang sulod dira ka man magwa puli ka dayon. Hindi pwede nga mag-transfer ka classroom. So ako na nga may mga strategies ang ato nga mga eskwelahan. Very creative sila sa ilang mga strategies nga para ma-instill ang discipline. Yes, that's why amo nang next nga question kay as I have noticed may iban nga mix ang face mask sa isang classroom, but there are those especially mga elementary mayala sang red tanan, mayala sang orange tanan, mayala sang yellow tanan, provided ni sang school, sir. Violet. Well, ina nga mga uniform na I'm quite sure provided in isang school. Siguro with the help of their partners. Mga parents man siguro or mga alumni nila o mga LGU nila mismo. Ang ibang nga mix na wala na siguro na panumduman gid na ay pwede ta abon na gali. Itungod na siguro sa ara sa ulo nila kasi ang parents makasupply man sa mask. Pero although amo nang hambal ko sa schools here, they are required to have a stock mask kag alcohol nga they can provide to students whenever nga maubusan o madula or mabugto or whatsoever. Kailangan ready lang ang eskwelahan. Hopefully, nga siguro sa benchmarking makita ini sang ibang nga eskwelahan, they will also follow the same strategy para hapos man sa ila sa pagdisiplina sa kabataan. Karami, no? Okay, ang grade 1 hindi na siya makamix sa grade 2 or kay mabalaan mo ay grade 1 niya siya kay naka-red or grade 2 niya siya kay naka-yellow, Sir Ayan? That is correct, bomboan. Medyo lang siya, medyo anti-social lang sa akin kasi hindi ko socialize sa subong. Pero eventually siya kumadula na ng mga mas makabalik niya sila sa ilang tinagyang mga grupo-grupo sa una. Pero for the meantime, we have to bear with it. Kaya amo na kinahanglan yun sa ato na sitwasyon. Ugaling, syempre, sir, kung everyday, tapos, ano naman, guro mask ni nila, tela. Ano ni ganing eskwelahan, sir?
Canroma Elementary School sa Pontevedra. Kanami man. Sila lang gid nga school ang do nakapaminsar sini nga naka-implement. So far, dyan sa mga pictures na nakita ko, daw sila lang gid. Pero I don't know ha, wala ko kakita sa iban pa nga kay wala man nag-post sa Facebook mo. Medyo sila mahilig kasi sila yung mag-advertise ang ilang pang obra. So that's why makita naman ang ilang mga innovations. Kanami. Pero hopefully mga i-copy man sa iban para kay kami man ang ila purpose. Kung may pa-award ni sa face mask ni, do sila ginding mo daw guro sir mo. Sir Ayan. Posible. Oo, kay nami man yun ang paminsaran nila tuod sir nga may uniform. O galing syempre ang pamangkot, ang next nato ni pamangkot sina sir ang consistency man no. Kay syempre resources man na dira sir Ayan. Ang ano to liwat Miss Ann? Ang hambal ko ang isa lang gid dre ang consistency man kay syempre kung uniform tanan ang face mask, ma-effort ka, may time ka mahimo sina kag syempre kwarta man sir no, debla? Sir Ayan? Consistency and sustainability of the implementation. Amo ang aton lang taon man kay abo na encourage gid ang schools to look for partners. Kay kung budget lang sa eskwelahan, damo na siya kantuan ng budget niya, may repair pa na sa mga atop nila, may panweldo pa sa mga tao, ang tubig ang suga nga balayran. So kung baga hindi lang niya pwede magamit lang niya for that purpose sa COVID lang. So that's why nga gina-encourage sila mangita sa partners, mangita sa mga makabulig sa ila who can provide them with the supplies and the resources. Dako na ang most of them dako gid ang ginapangayo, dako gid ang ginabulig sa ila sang ilang mga banwaman. So that's why grateful man ang mga eskwelahan sila. Sir Ayan, it doesn't matter kung ang face mask nila is disposable or ang face mask nila tela. Di ba iba? Yeah, it doesn't matter. Why man siya gin-require kung ano, basta may face mask lang. Oo. Kay iban bala Sir Ayan Bomboan do naghahambal nga mas maayo kung ining face mask nga ano ni gani. Ining disposable bala compared sa tela kay do mas may disenyo gid siya nga mas protected kay gid kun amo sa nang gamiton mo sir. Ay possible man siguro Bomboan basi doble gani na guro. May disposable sa sulod ang sagwa dekorasyon. Sa bagay. Like that, no? Sa bagay, oo. Kaya syempre, pareho man natuod sir sa mga ginikanan, no? Kaya ang face mask nga daan niya, especially disposable, kinanglan maximum of 4 hours Correct. Ang gamit sina. Sila naman na. Oo. Tiluwas nga, budlay man to, no? Luwas pa balon ka sa bata mo. Ma-allot ka pa sang budget for the face mask. Sir Ayan? That is correct. Nagdugang sa aton ng mga budget. Actually, dugay ko na-realize pag sugod pa ba nagdugang naman ni para sa ako ng mga balaklon. Pero tigalig, that's napangayo sa chimpo, napangayo sa sitwasyon tayo, hindi ka man makaluwas dira. So we just have to do it with a little sacrifice. Iba na mo ding gasto mo di sa dire kay para may dugang ka dira. Amo mo na sa dapat niya ulobrahon, pero that's a requirement that we cannot really forgo, that we cannot ignore. Adjustment amo man na siguro ginahimo sa mga ginikanan subong. Pero sir, ano ang part bala sa ginatudlo tani sa mga kabataan, ang mga realization man sang DepEd ang nabulig sa aton sang pandemya, Sir Ayan? Bomboan, actually, sa pagsugod sa face-to-face, ang first gid why kita nagsugod sa klase. Kumbaga, during their first week, they are required to do the mental health and psychosocial support. That's where they discuss things nga mga realizations nila about COVID, about the pandemic, ano ang mga natunan nila, what are the goods and the bads that they have learned from it. Kaya para ma-crystallize sa bata ang iya nga mga emotions at ang iya nga mga views sa kabuhi. Kay tungod na hindi ka kasugod yun insigida formal class sa mga subjects mo, na may naghahang nga mga amoni nga mga pamangkot. So kailangan buligan ang bata to process all these things para he or she would also mature in time, no, sa iya nga mga experiences in life. Hindi ba lang ang classroom is not just for learning the theories and the concepts. It's also a venue for learning things about life, about everything that they can use, especially when they go out of the school na pag nakatapos na sila sang ila pag-eskwela. So mga life skills, mga
lessons nga dapat nila tunan gitatudlo man na sa ila. Oo. Kay sir, di bala, mental health problem do amo gini subong ang nag-arise mo under sa pandemic. Correct. May mga estudyante, Sir Ayan, nga do iba nagkalasapuan na lang amo na because of the module. Di bala sir, hindi man na malipod sa aton tanan. Yeah, there were cases in the past. Pero sa subong ang feedback or ang aton ng mga report monitoring regarding that, siguro yung bomboan is already in the culture of the Filipino na very resilient kita siguro, no? That's why nakawayan, palibot na makita na lang. We are also like that na kung maski matumba, babalik tindog. Kumbaga, siguro very minimal ang mga estudyante na makitaan sa signs that they are mentally affected or emotionally affected. However, because of the support system nato sa palibot naton, mas makadasig mag-cope ang mga kabataan na basta hatagan sila chance to makagwa, makalagaw, magpaliwa-liwa. I'm quite sure nga makadasig sila makakope dayon sa ila man nga ginabatsyag. Especially now nga iligwa na gid man, ang iba nagapamol na, nagalagaw na sa kundiin. Nag-ano na sila, kumbaga naka-adjust naman sila. Pero siyempre, it doesn't mean na untatan o kung hindi na mag-MHPSS activities ang TEPED. Continue gyapon, kag ginapamonitor natin in the field kung sino gina makitaan sa mga red flags, sa mga symptoms na dapat kung kilanglanan na tagan gid atensyon. We are deploying mga PFAers, ang mga psychological first aid naton providers. Gina-deploy natin sila para mag-atubang sa mga kabataan kag mag-istorya kag kung ano mabulig mapuligan. Speaking sang amon sina sir, no, may mga gina-require ang ining mga schools nga nagabalik klase na sang may dapat may nurse gid ang ina nga eskwelahan or something sa medical balang aspeto, sir? Actually, bomboanti, siyempre, kung nurse, ako, kung medical practitioner sa sulod sa eskwelahan, medyo mapudlay na. Kaya limited lang ang number of teachers na nakagraduate as nurse. Namblang yung first course nila, nurse, tapos naging teacher sila, very limited kinakatayo. Wala man kita items ng nurse per school. So, ang ginaobra natin, may ara kita mga teacher nurse, ang tawag natin na sa ila, or clinic teachers. Kumbaga yung mga coordinators sila na ginatudloan man sila sa mga what are the basics lang nga pwede nila maobra. Pero ang gina-require, encourage na obrahon sa mga schools is to tap the barangay, the BHWs, ang ilang mga health centers to augment. Kung may mga tao man nga pwede makabulig sila, i-augment na lang anay ang school personnel, especially on the matters of medical things, no. That's why they are encouraged to coordinate man sa mga health centers kasi sa mga health offices para in case nga may mga cases sila nga may naglain matsan, automatically they can call and help can be given also to the schools. But speaking sang naglain sang pamatsyag, sir, pagbalik ni subong balasang ining face-to-face classes, may incident nga was there a student nga pahilayo lang, no, kung may nagpositibo or naglain matsyag, nagtrangkaso because ang pagbalik or even teachers or wala man? Sa subong way kita ako ang nga report, no, nga naglain na matsyag because they are strictly ginapabalo na kung maglain na din man yung matsyag sa balay pa lang, hindi na pagpakadto sa eskwelahan. Same na sa mga personnel. Kung lain matsyag nila, hindi na kamagobra, just inform the principal or inform anybody from the school para mabalaan na sa eskwelahan na lain ang matsyag mo. You are not required to report in school kung amo na siya ang sitwasyon mo. So same na sa mga kabataan. So siguro, kung may nagalay man matsyag sa balay pa lang kapahimuyong na lang wala nagakanto sa school. So after nga giti kami na bato na report so far na after nag-open sang face-to-face nga may mga naglain matsyag sa school. Aside from the fact na hindi pwede kabalon or hindi pwede kapanyaga sa school, Sir Ayan, ang mga school canteen, pagbakal sa mga pagkaon sa gwa, ginadumili man? Well, yeah. Ang school canteen actually pwede sila ka-open kung well-managed. Kumbaga,
ang tanan assisted nga classic canteen, no? Ang mga bata will be assisted. Pero so far sa mga schools na nag-open, daway gid sila nag-open ana isang canteen Manila. So siguro kung may ara man break time na nakatabo within the 4 hours nga ang bata sa school, balon man nila, but they are only allowed to eat sa ilang desk. Nga hindi sila kailangan magbuwa. Kung samtang ka klase, pwede sila kakaon sa biscuit nila or mag-inom sa juice nila nga balon. Pero sa ilang lang yung pulungkuan. Pero ang sagwa pagig ng mga vendors as much as possible namon ang LGUs, ang barangays na sila mismo ang maghawan sinyo or hindi lang magpara-tiner sa mga vendors dira sa school. Kay tungod nga kung lantawon nato na ang mga vendors nga hindi kundi amo ning pulunsukan sa mga kabataan sa una. So ginadumilian with the help of the barangay kay tungod ang buwas ng eskwelahan hindi na may sakop sa eskwelahan, so barangay na may obligasyon. So ginapangayoan bulig ang barangay na sila mismo ang magsaway nga wala da may mapaligya sa buwas ng school. Okay, sige. No, so we've discussed everything man siguro, Sir Ayan. Siguro, Sir, gusto ko lang pangayoon ang advice mo. Syempre, normal man sa mga ginikanan ang may fear pa nga magpabalik sa ilang mga kabataan sa eskwelahan. No, that's very normal kay bata mo man na mo what ang gusto mo lang gid pa ang best kag safety sa imo bata. But anong gusto mo advice sa mga parents sa sining amat-amat na nato nga pagbalik sa face-to-face classes, Sir Ayan? Oh well, sa mga ginikanan, no, for the past 2 years or almost 3 years na kita, nga nakita nyo, although yung padayon ng edukasyon through different means, may ara kita printed, may ara kita online, pero nakita ninyo may kabudlayan. It's the kind of learning that your children had when they were still in school is different from the kind of learning they have now, given through modules lang sila gatoon. One way nga makabuli kita na para mapasanyog, mas maging malapad ang pagtuon, ang matun-an sang kabataan, dapat siguro we already have to consider and take it seriously. Ini ang panibag-o nga gina-offer sa DepEd na face-to-face na nagapakadto na gidman kita sa full bloom, full blast nga opening sa tanan nga eskwelahan, hindi na malikawan sa pila ka adlaw mabalik na mga kabataan ninyo. So sa subong pa lang ang dula ang kahadlok for as long as protected ang mga bata niyo. Kay ang DepEd ginasigurado yaman na proteksyonan niya ang kabataan niya, proteksyonan niya ang personnel para maskin ara sa sulod sang eskwelahan may klase man wala sing matabo nga malain both sa learners kag sa mga personnel. So gina-assure sang DepEd na kumbaga ara ang protection, ang safety, amo na siya ang kumbaga ang priority gid sang DepEd sa subong para sa kabataan. So ara ang tanan ginubra ang tanan buligan naton nga mga kabataan makatuon by also allowing them na magkadto nga maging parts ng face-to-face. Although siyempre hindi man tanan as lahat subong pwede makasulod, no, ma-akomodar, pero i-consider naton na preparahan naton ang eventual opening of schools. Kay again, hindi na siya malayo na nga matabo, no? Matabo na siya kay especially kung abat-abat na kag nagakadula na ang COVID, mabalik kita sa aton na normal na sitwasyon. So idula ang kahadlok, get as much information as you can from reliable sources kay para mas maklaro, mas mapalapad nato ng aton paminsaro, ng aton na pag-itsindi sa aton na sitwasyon subong. How about, sir, second, your advice to the students naman naton, mga estudyante? Well, sa mga estudyante, this is kumbaga, this is an opportunity you have been waiting for. Kay kamo reklamo sang nagligad dito na babuday ang pagtuon. Here is an opportunity, maskin limited lang ang oras nyo sa eskwelahan. There is already your teacher who can guide you in your studies. Makapaitsindi sa inyo sang inyong mga leksyon.
grab this opportunity, maximize the time you are in school. I know nga hindi ka mo dali-dali lang istorya maskin kay sino kay tungod na there's always distancing, may ara kita mga limitations. Pero grab the opportunity nga kung makapaklaro ka, makapa-itsindi ka, makapakayo ka bulig sa mistra mo, grab this opportunity ka hindi pag-uyangi ang simpo nga ara ka sa school kay tungod nakita mo ng diferensya sa pagtuon nga ara ka lang sa balay ka sa pagtuon nga ara ka sa eskwelahan. Dapat that is one realization nga nakita sa tanan nga kabataan during this pandemic, ang difference between the two. Para mas mahatagan nila value ang education kag mahatagan nila value ang ilang pagtuon. Lastly, your advice to the teachers ang nagabug-os sang Department of Education sa province of Negros Occidental, Sir Ian? Actually, I would like to commend all our teachers, no, for 3 years now. They have been working so hard. Ang impression, ang perceptions ang iban, daw nagtawhay ang pangabuhi ka teacher, pero actually nagdululubli ang ilang ulubrahon kay tungod na kung baka sila sa pag-print, sa pag-distribute, sa pag-retrieve. Here, now is an opportunity na mas kumbaga mapakita nyo ang inyong commitment sa inyong profession, no? Sa mga wala pa nga nakapabakuna, ang ginakampanya tagid is for you to have yourselves vaccinated kay para maging parte kamo sa inyong historic event, this part of history naton na nagbalalik na kamo sa school after the 3 years nga pandemic nga naagyan naton. Kumbaga, hold on, kay damo pa challenges. I'm quite sure damo gikita challenges na ito pangon, especially on the teaching and learning process. Kay tungod nga balaan naton, we know for a fact nga dako gid ang nadula tungod sa 3-year nga gap nga naagyan naton. Pero sige lang, sa pagpadayon naton, if we just keep on holding on, keep the faith, nga matudluan naton kag mas mapaalam naton ang mga kabataan naton this time to prepare them also for their future nga mga endeavors, no, maging college student man sila kung di man sila makadto sa pangabuhi nila, may matun-an man, may natun-an gid sila kag may usaron sila pagwa nila sa eskwelahan. So sa mga teachers nato na nga sige lang padayon ta lang, kung ihatag ta lang ang aton na best, always the best foot forward lang kita. Hindi ka man mahatag ang tanan, pero kung mapakita nato na we are doing everything in our capacity, I'm quite sure you will be rewarded also, not materially, not so whatsoever, but definitely there will be something good that will happen also. Okay, sige, with this, no, Sir Ian Arnold Arnaiz, ang Project Development Officer 2 kag PIO designate sang DepEd Negros Occidental. Thank you so much for your time, sir. Salamat gid kag maayong aga. Thank you very much, Bombo Andrew kag sa Bombo, sa inyong programa. Salamat gid for always considering DepEd. Thank you very much. Salamat gid, sir. Salamat, sir. No, so there you have it. Once again, Bombo Andrew ang PIO designate kag ang Project Development Officer sang DepEd Negros Occidental, Sir Ian Arnold Arnaiz. At least, no, 16 schools, tanan, all in all, pagbalik sa Monday, 8 nagligad, madugang 8. And amat-amat lang. Siguro, ang kinatanaw natin sa ni Bombo Andrew by next na sinina, kung di tapuso na nga school year, pag-open 2022-2023, mas madamo pagid, or I think mas magbalik magid ang tanan. Kung mag-alert level 1. No? Gani. Na balang manormalize na kay kapoy man gid tuod, no, nga modulars, especially sa mga ginikanan, maintindihan tagid, no, kabudlay magtudlo sa mga kabataan, kay dapat sa mga teachers ni siya magtudlo sang lessons, so amo sina, so kabay pa cooperation kay amat-amat, kumbaga amat-amat naman nga nagatahaw subong Bombo Andrew ang COVID. Amo gid correct Bombo Ante. Isa naman ni sa mga positive nga mga makita naton subong, no, kay subong nagaamat-amat na kita bag-o sa palibot bala kay because ang nagdigat Bomboan do naga-struggle makita subong ari na makita na nato ng mga positive nga mga result because of this vaccination mga ginapatigayon sa gobyerno. So tanan ara na sinundan na ni Bomboan, no. At isang nagligad to dalahiga na man to pag-abot ni COVID. So bogti amo naman ang ni connected naman ang tanan because nga kita fully vaccinated as mga kabataan o kung mga estudyante.
o mga pupils bumbuan, no? So, tiyaran na kabataan, ti makabati. Basta mo na face-to-face class na, ti excited na ning tanan. Pero galing, mulang naagan-hagan na gidanay, presto sa face mask, bala. Hindi kaya ka pang lugayawong kung dating ka classroom. Ka-color coding. Oo. Sakto gina. Mayo man na bumbuan kay ma-identify. Correct. No. Ay, di ka di pwede kay grade ka. Kay naka-yellow ka da. Oo. Okay, sige. Anyway, bumbuan, pause kita for a while. Yes. Pagbalik ta, no? Matawag kita? Yes. Check to bumbuan, no? Ang Bombo Jensen. Kay nakakuha sang isa naman ni kabugal sa pungsod Pilipinas bumbuan no? Nga si Vincent Astrolabio nga perde si Guillermo Rigondo bumbuan. Check na naton ang update. Alright, sige. Sa aton lang, mapagpanambalik. Stand by. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease sini ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang oral
oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga Okay, sige, balik na sa ato nga palatuntunan drigid lamang sa Good Morning Philippines. Bombo Andrew, yari sa piyak na linya, si Bombo Edna. Bombo Yes, Andrew. yes, Bombo. So, sa piyak na linya, no, ato maning bisitaho na aton nga sister station man dito sa Gensan, Bombo Radio Gensan, Bomboan. Matapos nga nakakuha si Vincent Astrolabio sang bago naman ni, no, masiling natong Bomboan nga mapabugal naman nato, no, nga kadalagaan sang Pinoy boxing. Kay kabalo kita Bomboan, basta Pinoy, basta boxing niya, hindi kayo magpuli ang Pinoy. So, si Vincent Astrolabio, nakakuha ni sang, o kung nakuha ya, o kung naagaw yan, no? Ang WBC International Bantamweight Belt, no? Sa matapos nga naperdi ng two-time Olympic gold medalist nga si Guillermo Rigondo via unanimous decision. So, rin sa pekel niya ang aton nga station sa Gensan, Bombo Radio Gensan. Good morning, Ma'am Edna. Welcome din sa Bombo Radio Bacolod. Kaupon mo musubong si Bombo Ann and Bombo Andrew. May aga, Bombo Radio Bacolod, proud na sa Gensan sa tagumpay si Vincent Astrolabio sa laban nito kay Guillermo Rigondo doon sa may Dubai. Kanina, so exclusive interview ng Bombo Radio Gensan sa partner ni Vincent Astrolabio na masayang-masaya sila sa tagumpay ng nasabing boksero dahil nga tagumpay po nila ang nasabing araw na ito dahil matagal na napangarap ni Vincent na matalo itong si Guillermo Rigondo. Dahil nga dito sa kalatagumpay nito, mas marami pa mga malalaking fight ang inaasahan nito kay Guillermo, dito kay Vincent Astrolabio. Ayon kay Lovely na naniniwala talaga siya na kayang-kaya ng kanyang partner ang kalaban dahil sa magandang performance na ipinakita nito at kung saan pursido at determinado sa kanyang pangarap. Dagdag pa ni Lovely na isang taon ang preparasyon ng kanyang partner para sa naturang laban dahil na last year pa ang pinakahuling laban nito ni Astrolabio at doon sila sa may Inti Gym sa may Davao City na nagtitraining. So umalis sila dito ng Gensan, ilang taon na ang nakaraan at para mag-training doon sa Davao City kasama si Coach Nonoy Neri. Ayon po sa kanya na pangarap talaga ng kanyang partner ang itong laban na ito dahil nga matagal na naghihintay na mabigyan ng break at ito na ang pagkakataon. Kaya nga hindi nila sinayang ang pagkakataon at hindi nila sinayang ang oras para maipakita kung gaano ba ang bagsik nito ni si Astrolabio. Ayon pa kay Lovely na bukas inaasahan na uuwi ito sa Pilipinas ang naturang boksero kasama si Coach Nonoy Neri at sa susunod na araw uuwi sila dito sa Gensan para sa tagumpay. Bombo Edna,
boksero. Yes. Yes. Bombo Edna, bilang background ni Vincent Astrolabio, mga ilang taon na po ba siyang nagbo-boxing? Matagal na. Dahil nga na-interview rin natin yung dating coach dito sa Jansan, na si Coach Boy Gaballo, na maliit pa. Kanya nakita umali doon sa daan itong si Vincent. Kaya nga sinabi niya na pupunta sa kanyang gym doon kasi kapitbahay rin sila sa isang barangay dito sa Lagaw, na nakita niya itong si Vincent dahil nga may angking kakaibang abilidad. Kaya nga sinabihan niya pupunta sa kanyang gym at doon niya kanyang training at sa kanyang bahay mismo at pinatira itong si Vincent Astrolabio. Kaya nga sabi nga ni Coach Boy na walang-wala talaga. Mahirap itong pamilya ni Vincent Astrolabio, kaya kanyang kinupok para nga ma-training or maging magaling pa sa larangan ng boxing. Mm-hmm. Okay. Sige. So, congratulations, no? Proud na proud kayo dyan sa Jansan, sa General Santos, no? So, kung saan, dito rin ang hometown ng ating pambansang kamao, diba? So, talagang maraming magagaling na boxers dyan, Bombo Edna? Yes, Bomboan. Itong si Astrolabio is isa sa mga boksero ni Manny Pacquiao, ni Senador Manny Pacquiao. So, nasa ilalim ito na pangalaga ng INPI Promotion, kung saan nga si Coach Nonoy Neri ang kanyang coach doon sa Davao City. Alright, Bombo Edna, thank you so much. Maraming salamat, Bombo Radio Bacolod. Yan po ang pinakaulit-ulit ng radio sa Bombo Radio Jansan, Bombo Edna Mendoza para sa Radio ng Pilipinas, ang consistent na sa Jansan Radio. Bombo! Okay, sige, salamat kid Bombo Edna Mendoza, ang Bombo Radio General Santos City. Damo boksidor nga maayon to sa Jansan. Actually, diri sa Negros, damo man diri Bomboan. Correct. Damo Bomboan. Kitigaling duwala na gid bala na kilala gid. Pero may ara iban nga na swerte kung nangin mapalaro man Bomboan. Ito tito nagapangita sa karir nila sa luwasang pungsod naton, no? Kag nagapadayon itong ilang career Bomboan, no? Kakangay kay Serbania bala sa bago, no? Genesis Serbania. At ginapatihan nga to sa Japan subong, no? So amo na bala kag pila pa ka mga Olympics o kung mga Olympians tri Bomboan nga diri man sa aton sa Negros. Yes, no? So thank you so much sa aton yung mga kabombo, Bombo Andrew. Why nakita mo nabilin niya tiyempo. Salamat sa aton yung mga bisita, no? Earlier, syempre nga aton yung Bombo International Correspondent, direkta iya sa England, United Kingdom, si Ramil Sugo ng paydayo natin nga discussion sining ginapangamuyuan ta nga matapos na nga giyera, invasion, kung tawgon, aggression dito sa Ukraine nga ginahimo sang Russia. Yes, Bomboan, no? Kag pasalamat man kita sa ato nga mga bisita pagid, no? Kag congratulations man sa ila kag because of their abilities kag ilang mga talents man Bomboan bulig man, no? Kag nakapabutyag man sila sa ilang mga interpretasyon, no? Kung ano ang COVID-19 pandemic sa Bomboan. Congratulations to kay Sir Josone, kay Miss Mariel, kay Sir Buddy, no? Nga mga winners sa Charter Days ang bago nga gindungan man mismo sa National Art Month. So congratulations sa inyo. Ang amat-amat na nga pagbalik sang face-to-face classes. Again, thank you so much kay Sir Ian Arnold Arnaiz sang DepEd Negros Occidental. So, why na kita mga kabinamin na bilin nga tiyempo? Standby na sa pagpangalagad sa gitara sa Bombo. May kaupod ninyo si Bombo Daniel Lecciones. Sa gihapon kami ang inyong mga alagad. Bombo Franz, Sandro Borgos. Kag ako naman si Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, #1 sa Bacolod. Basta Radyo Bombo! Good morning, Philippines! Bombo Radio Bacolod. #1 Basta Radio Bombo. Tips sagud malikawan ng insomnia.